Time 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Marso 23, tuig 2023. Sa mga kabombuta sa gihapon ini mo lagani mo ang Corman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kang talupang doon karon iya nga mga balita, Congressman Arnie Teves ginpamatmatan sa House Committee on Ethics ang duwa ka bulan sini nga suspensyon. Pinabala ini ukon do kasubong iya nga pabor pa sa kongresista. Ano pa ang sarang pagapangatubangon sa kongresista sini iya nga mga pagpamatbat? May kangtanan sa sining pagbalibad gamag pauli diri at agud at tubangon ang mga complaints sa Batok Kasaya. Sa dugang pa nga mga balita, Committee on Transportation nagpatahag nga wala sang conflict sa LPTRP or Local Public Transport Route Plan sang syudad ang pagsulod sang First Town jeepneys. Hangin footbridge sa Dingle 70 to 80% na nga nakaayo. Irigasyon sa mahimo na nga malabyan. Dugang pa nga mga balita, lalaki na sapuan patay sa gilid sa dalan sa Banwasang Tigbawan. Ginapatihan siniya biktima sang summer execution kay nabaklid ini Banwa kagang may ara ini sang pilas. Now, sa naglain-lain nga bahin sa niya sining lawas, will be having the follow-up report later on. 3 months sa aton sining pagpalayag. Samtang Metro Pacific Iloilo Waters nagpatahag sa pagdanaw sa area sang Ungkaharo. Partikularmente dira sa may porsyon sang Ungka flyover. Ikalima nga most wanted person sa municipal level sa Banwasang Limeri arestado. Muni madalagkuhan ng mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad diri man sa bombohanay sa udto. Padayon ng mga magtutok diri sa aton nga pagpangalagad kay base ikaw na ang masunod sining malawagan nga daily draw winner sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo. 8.5 million pesos ang kabugusan sini iya nga premyo nga iga panagtag diri sa aton sining pagpangalagad. Sa magdaog sang linibo sini nga papremyo adlaw-adlaw halin Lunes tungtong Biyernes kag bantayan kada Sabado sa Sabado sini nga palabuton. Kita sa cover James sang Barangay Rizal La Paz. Dira kita mapatigayon sang barangayan. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa paray nga pagpalayag sa bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta. Magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Ito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Marso 23, 2023. Unang araw po ng month-long Ramadan ng mga mananampalataya sa relihiyong Islam. Sa ulo ng ating mga balita, ilang bahagi ng Northern Luzon iyanig ng lindol at patuloy ang monitoring dito ng mga eksperto.
asawa ni the late Negros Oriental Governor Roel Degamo inalmahan ang pagpapanggap ng mga biktimang akusado sa Pamplona Massacre. Mahigit 30 government official suspendido ng ombudsman kaugnay ng anomalya sa Parmalee Pharmaceutical Company. Ang Department of Transportation sinimulan na ang pag-decongest sa Matnog Port sa Sorsogon bago ang inaasahang buhos ng mga pasahero sa Semana Santa. At sa ating international news, winter weather para sa obserbasyon ho ng mga eksperto doon sa South California ay sinasabi na matindi ang epekto at pinalalakas pa ng paghagupit ng buhawi sa naturang lugar. At ngayon sa atinang mga detalye. Iyanig ng 5.6 magnitude na lindol ang ilang bahagi ng Northern Luzon nitong nakalipas lamang ng mga oras, partikular ho yung lalawigan ng Cagayan. Naitala ito kaninang alas 7:30 ng umaga kung saan ang epicenter mga kabombo ay natukoy sa bahagi po ng Calayan, Cagayan. May lalim itong 15 kilometro at tectonic ang origin o pinagmulan. Ibig sabihin ay dulot ng mga paggalaw ng tectonic plates. Batay sa record ng monitoring system, naranasan ang intensity 5 sa Calayan, Cagayan, intensity 2 sa Flora at Santa Marcela, Apayao, habang instrumental intensities ay naitala naman sa intensity 3, dun ho ito sa Pasukin, Ilocos Norte, intensity 2 sa Lawag, particular ho dyan sa Narbacan ay may naitala din na pagyanig at ganun din yung intensity 1 sa Peña Blanca at Gonzaga, bahagi ng Cagayan at City of Batak, dyan naman sa Ilocos Norte, pati na ang Sinait, Ilocos Sur. Kumuha muna tayo ng mga report mula sa labas ng ating himpilan dahil si Pangulong Marcos nakikiisa sa Muslim community sa pagdiriwang ng Holy Month of Ramadan. Pangulo, magiging abala ngayong araw dahil sa 3 aktibidad na kanyang dadaluhan. May mga pag-uulat dyan sa Malacanang, si Bombo Annalise Soberano. Nakikiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga kapatid nating Muslim sa bansa at sa buong mundo ngayong simula na ang banal ng buwan ng Ramadan. Sa kanyang mensahe, sinabi ng punong ehekutibo na ang banal na okasyon ay panahon hindi lamang ng pagpa-fasting at panalangin, kundi isang magandang pagkakataon din para bigyang halaga ang disiplina, pangalan at kapakumbababaan. Dagdag pa ng Pangulo na ang ritual at paglilingkod na isinasagawa sa Ramadan ay nagsisilbing paalala din sa moral na obligasyon ng bawat isa. Ipakita ang pagmamalasakit, igalang ang dignidad at manindigan sa pagkakaisa. Inihayag pa ng Pangulo na sana'y mailakip sa panalangin ng bawat isa ang mga dumaraan sa mahirap na sitwasyon na nagdudulot ng pighati, bunsod ng iba't ibang mga pangyayari. Kasama na dito ang mga dumaranas ng matinding alalahanin, dulot ng ipinagdaraang gutom, gayon din ang mga dumaan sa natural calamities at iba pang mga circumstances. Samantala, dumalo naman ngayong araw si Pangulong Marcos dito sa 6th edition ng Water Philippines Conference and Exposition dito sa may SMX Convention sa Pasay City. Ang aktibidad na ito ay pinaka-outstanding wastewater management B2B show ng Pilipinas. Mahigit 10,000 mga quality trade visitors kabilang ang mga top industry players at leaders ang nagsama-sama sa event na ito. Kung kailan 300 exhibiting companies at key players ng water industry ang nagpresenta kay Pangulong Marcos Jr. Sa ngayon, Bombo Dennis, dumating na nga dito sa 33rd Biennial Conference ng Filipino-Chinese Chamber of Commerce dito nga sa Pasay City din. Ito ang ikalawang aktibidad na dadaluhan ng Pangulong Marcos. Mamaya ay magtutungo na din ang Pangulo sa Malacanang dahil magkakaroon din ng isa pang aktibidad. So yan muna ang latest mula dito sa may SMX Convention Center sa Pasay City. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Tabay tayo dyan mga kabombo, mga ka-Star Nation sa mga development sa aktibidad ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at yung mga posibleng mga pronouncement ng Chief Executive kaugnay ho ng month-long activities ng Ramadan ay mamaya-maya ho lamang yan mga kabombo.
Abangan mamaya sa ating international news yung winter weather. Mas pinalalakas pa ang paghagupit ng mga buhawi doon sa Southern California. Mamaya may update tayo sa ating pagpapatuloy. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Hindi napigilang maglabas ng himutok nitong biyuda ni dating Gobernador Ruel Degamo ng Negros Oriental matapos ang mga pahayag nga na yung ilang akusado nagpapanggap na biktima. Alamin natin ang mga update mula sa Bombo Radio, Bacolod. Naglabas ng statement ang asawa ni the late Negros Oriental Governor Ruel Degamo tungkol sa pahayag ng mga akusado na sila ay biktima rin. Sa isang Facebook video na in-upload ni Pamplona Mayor Janice Degamo, sinabi nito na may mga impormasyon na pinapakalat ang mga akusado na sila ay mga biktima rin. Ayon kay Degamo, hindi ito totoo at dapat hintayin ng gobyerno na makapaglabas ng ebidensya na nagtuturo sa mastermind upang maintindihan ang sitwasyon. Aniya, paano naging biktima ang mga taong naging rason ng pagkamatay ng gobernador at 8 iba pa, pati na rin ang pagkasugat ng 17 katao. Ayon dito, ang mga nawala ng pamilya ang totoong mga biktima, kaya maliban sa Department of Justice, Department of the Interior and Local Government at Special Joint Task Force Negros, umaapila ito sa Senado na magsagawa ng Senate hearing at investigation. Umaapila ang alkalde sa Senado na bigyan ito ng oras at atensyon upang mabigyan ng hustisya ang mga nawalan ng mahal sa buhay. Narito ang pahayag ni Pamplona Mayor Janice Degamo. It's not true that they are victims here, no. They are the perpetrators. The victims are those who lost loved ones. Those who are the least, the last, and the lost. Yun yung mga nawalan, napakarami nun. Na kung talagang seryoso tayo na malaman kung ano tong mga pangyayaring sinasabi ko, let's have the Senate investigation na magiging katuwang ng yung grupo na inassign ni President Marcos to uncover the truth of the slaying, the murder, the massacre of 8 people and 17 others and more na nangyari doon sa amin. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jairi de los Reyes para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Antabay tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation. May mga sinusubaybayan din ho tayong kaganapan. Sabay-sabay na aktibidad ho kasi ito. Mamaya dyan sa Parañaque, yung pulong ng isang malaking partido politikal. Mamaya may mga update tayo dyan. Samantala, aabot mga kabombo sa 33 government officials ang pinatawa ng suspensyon ng Office of the Ombudsman na nauugnay doon sa umano'y anomalous procurement ng mga pandemic supplies noong taong 2020 hanggang 2022. Ayon kay Ombudsman Samuel Martires, kabilang sa mga sinuspindi ay ang dating Procurement Group Director ng Department of Budget and Management at Procurement Service na si Overall Deputy Ombudsman Warren Rex Leong at si Procurement Service Department of Budget and Management Undersecretary Lloyd Christopher Lau. Kung maalala mga kabombo, taong 2021, inimbestigahan ng Senate Blue Ribbon Committee ang 442 billion pesos na COVID-19 funds mula ho sa Department of Health patungo sa Department of Budget and Management Procurement Service. Kinabibilangan ito ng 8.6 billion na pondong ginamit ng naturang tanggapan sa pagbili ng iba't ibang mga kailangan katulad ng face mask, face shield at personal protective equipment o yung mga tinatawag na PPE. Mula ho sa Pharmaceuticals Corporation na nagkakahalaga lamang ng 625,000 pesos na paid up capital nang ipasok ho ito sa government transactions. Dahil dito ay inirekomenda ng NOOY
Senate Blue Ribbon Committee Chairman na si Senator Richard Gordon ang paghahain ng mga criminal charges laban sa ilang government officials at iba pang kabilang sa naturang transaksyon, pati na ang mga tauhan ng Parmali na may kaugnayan sa nasabing manumalyang procurement o pagbili ng mga pangangailangan gamit ang pondo ng taong bayan sa pamamagitan nga ng nasabing deal. Balikan natin yung mga update mga kabombo dyan sa area ng Parañaque at iba pang mga kaganapan dahil yung mga mambabatas ay may binibigyan din sila yung pangangailangan na i-advance ang pamamahagi ng cash gift para sa mga centenarian dahil daw sa mahal na presyo ng mabilihin at gamot. Yan at iba pang mga balitang binantayan ni Bombo JC Galvez. Binigyan diin ni Senator Amy Marcos na kailangan ng i-advance ang pamamahagi ng cash gift para sa mga centenarian dahil sa mahal na presyo ng mga pangunahing bilihin at maintenance sa gamot para sa karaniwang sakit ng mga matatanda gaya ng mga sakit sa puso, diabetes at kidney failure. Suportado ng Senadora ang maagang pagbibigay ng gobyerno ng cash gift na 100,000 pesos para sa mga Pinoy centenarian bago pa man sila umabot ng 100 years old. Sa kanyang sponsorship speech noong Miyerkules, sinabi ni Marcos na kapag naipasa bilang batas ang pinagsama-samang panukala, makatatanggap ang mga senior citizen ng mga bahagi ng 100,000 pesos cash gift kapag sila ay umabot sa 80, 90 at 100 years old. Upang mapiyak na walang may iwan ng senior citizen na 80 years old pataas, isinusulong rin ni Marcos ang paglikha ng Elderly Management System para sa maayos na pagkalap ng kaugnayang impormasyon ng Philippine Statistics Authority sa tulong na rin ng Department of the Interior and Local Government, Department of Information and Communications Technology, National Communications on Senior Citizens at mga local government units. So, narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Amy Marcos. Our senior citizens are an integral part of our society, their hard work having shaped the country as we know it today. Even in their late years, they continue to make a significant contribution to the labor force, to their families, and to the state. Recent statistics, well cited by our minority leader and author of this measure, however, show that many elderly Filipinos do not reach the age of 100 and are hence unable to enjoy the benefits and privileges of the widely celebrated Centenarians Act of 2016. At yan ang bahagi ng payag ni Senator Amy Marcos. Ayon sa tala, ang average na haba ng buhay ng mga kalalakihang Pinoy ay nasa 79 years old at 83 years old naman sa mga kababaihan. Habang 10% lang ng higit sa 9 na milyong senior citizen ang 80 years old na pataas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala, pumangalawa ang Pilipinas sa mga pinakaapektadong ng terorismo na bansa sa buong Asia-Pacific region ayon yan sa Global Terrorism Index 2023. Ito ay matapos na makapagdala ng 6.33 o may katumbas na medium impact na score ang Pilipinas batay sa resulta ng pinakahuling survey nito. Habang ang bansang Myanmar naman nang nanguna bilang top most country na apektado ng terorismo sa buong rehiyon matapos itong makakuha ng 7.98 na score o may katumbas na high impact na sinundan naman ng mga bansang Indonesia, Thailand at New Zealand. Samantala, kung globally naman ang pag-uusapan, ang Pilipinas ay nasa ika-18 spot na apektado ng terorismo mula sa 163 na mga bansa sa buong mundo. Mas mababa ito kumpara sa una nang naitala noong nakaraang taon kung saan nasa ika-17 spot ang bansa na may score na 6.79. Batay kasi sa 2023 report, naitala ng Pilipinas ang lowest level of terrorism nito kabilang na ang 20 insidenteng may kaugnayan sa terorismo, 18 fatalities at 30 injuries na may nauugnay nga sa naturang usapin sa terorismo. Ako tayo dyan sa lungsod ng Maynila, mga kabombo, mga Kastar Nation. Ang Department of Health ay iginigit yung sapat ang kanilang information drive para sa may kaugnayan sa COVID-19 vaccination. Kahit nga unti-unti nang bumababa yung bilang ng mga naitatalang nagpupositibo, pero tuloy-tuloy pa rin ang vaccination drive. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, binigyang diin ng Department of Health na sapat ang kanilang ginagawang information dissemination sa publiko kaugnay pa rin sa COVID-19 vaccination sa bansa.
Sa katunayan aniya ay mas pinaigting pa ng kanilang ahensya ang pagpapakalat ng impormasyon tungkol sa pagbabakuna sa iba't ibang bahagi ng rehiyon sa bansa dahil gusto nito na dumami ang bilang ng mga bakunado. Lumalabas kasi sa pag-aaral ng social weather stations na 65% ng tinatayang 9.5 million ng mga Pilipino ang na nasa wastong gulang ay nananatiling hindi bakunado dahil ayaw nitong magpabakuna. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Berhere, ang bakuna sa COVID-19 ay ang pinakamabisang proteksyon na maaaring makuha at upang maiwasan ang severe at critical na infeksyon sa COVID-19. Naibilang na rin ng ahensya ang COVID-19 vaccination sa mga regular health services sa iba't ibang health centers sa bansa. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Health Officer in Charge Dr. Maria Rosario Berhere. Alam po ng ating mga kababayan at araw-araw ipinapaalala natin sa kanila, ang bakuna po laban sa COVID-19 ay ang pinakamabisa na proteksyon na maaari natin makuha para po sa ating para ma-prevent ang mga severe at critical na infection laban sa COVID-19. Ang atin pong sinasagawa ngayon, aside from intensifying our information campaign for COVID-19, we already have integrated the COVID-19 vaccination into our regular health services. So sa bawat health center po na puntahan nyo, anytime at kahit saan, maaari po kayo makakuha ng COVID-19 vaccine. Hindi nyo na ho kailangan magpa-schedule sa mga vaccination sites dahil meron na ho tayo mga tinalaga na mga vaccination sites na health center. Yan ang bahagi ng pahayag ni Health Officer in Charge Dr. Maria Rosario Berhere. Piniwan naman ng Department of Health ang publiko na huwag matakot at mag-alala sa kabila ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 na natatala ng ahensya sa bansa. Bagamat aminado ang ahensya na tumataas ang kaso ng COVID-19 ay siniguro nito na nananatiling manageable sa mga ospital ang naturang virus. Dagdag pa ng ahensya, nananatili pa rin sa minimum ang mga severe at critical na kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Para sa Bombo Network Victor, News, yes. Yes, Bombo Dennis. Okay. Itong sistema ng pagtuturok, ano na ba ginagamit natin ngayon? Yung stock na bakuna o yung bivalent vaccine na mga bagong dating, Bombo Vic, dito sa malaking bahagi ng ating bansa? Bombo Dennis, sa katunayan, ang ginagamit natin ay yung dating bakuna na tinatawag na monovalent vaccine sapagkat itong bivalent vaccine ay hindi pa rin nakakarating sa bansa dahil nagka-problema nga ng mga papeles at inaasikaso naman ito ng Department of Health. May target na ba kaya kung kailan ito may sasakatuparan dahil ipinapangako din naman nila ito kaya may mga nahihikayat na magpaturok pero hinahanap nila siyempre yung bagong dating, Bombo Vic. Oo nga, Bombo Dennis, sinasabi nila na itong bivalent vaccine ay pinakamabisang proteksyon laban dito sa iba't ibang variant ng COVID-19. At doon nga ay sinabi ng Department of Health na target na ma-deliver itong bivalent vaccine sa katapusan ng Marso o huling linggo ng Marso. Bagamat hanggang ngayon ay wala pa ring update ang naturang ahensya. Sige. Maraming salamat, Bombo Vic. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Namahagi ng tulong pinansyal ang Department of Migrant Workers at ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA sa 25 seafarers na iligal na na-deploy sa Namibia, South Africa. Inilahad ng mga Filipino seafarers na pinagtrabaho umano sila bilang mga mangingisda sa nasabing bansa na katumbas ng human trafficking at pagkakasangkot ng kanilang barko sa illegal fishing. Patuloy ang investigasyon ng kabiguan ng Manning Agency Trioceanic Manning and Shipping Incorporated na nagsusubaybay ang kondisyon ng trabaho at tulungan ang mga naturang OFW, Overseas Filipino Workers. Bukod sa mga paglabag na ito sa kinasasangkutan ng employer ng mga Pinoy seafarers, hindi rin umano ibinibigay ng buo ang kanilang sweldo. Una nang nahuli ang kanilang fishing vessel ng mga otoridad ng Namibia na iligal na nangingisda sa teritoryo nito.
Sa mga karagdagan pang balita, mga kabombo, maring kinundi na ng Department of Education o DepEd ang nakakaalarma na aktibidad ng rebelding grupo ng komunista, lalo na ho dun sa bahagi ng Masbate na nagdulot daw ng pangamba sa mga mag-aaral sa nasabing probinsya. Ang mga gawain niya na ito ay akto ng terorismo gawa ng New People's Army ay nagdulot ng trauma sa mga mag-aaral at mga tauhan ng paaralan na nakasaksi sa naturang karahasan. Samantala, inatasan naman ng Department of Education Regional Office 5 at Schools Division Office Masbate na tiyakin ang tuloy-tuloy na pag-aaral. Dahil dito, walaan yung magaganap na blanket suspension. Ibig sabihin, walang direktiba na suspindihin maliban na lamang kung talagang may sapat na rason ang mga paaralan para ito'y gawin doon sa kanilang lokalidad. Ang pagsuspindi ng mga klase at agarang paglipat sa blended learning mode ay dapat na ipaubaya daw sa pagpapasya ng mga pinuno at punong guro ng mga paaralan sa nararapat na assessment at maayos na koordinasyon sa kinauukulang local government units. Ang Vice Presidente at Education Secretary na si Sara Duterte Carpio at ang Army Division Commander ay bukas naman ang kanilang linya na makipag-communicate at nangako ang tropa ng pamahalaan sa Division Commander at iba pang mga tauhan nila na nakabase sa naturang lugar na i-address agad ang kinakailangan tulong sa mga apektadong lugar. Samantala, nagpahayag naman si Vice President Duterte Carpio at ang kagawaran na itong mga katuwang ho nila mula sa panig ng Philippine Army ng kanilang intensyon na bisitahin ang mga apektadong lugar doon pa rin sa lalawigan ng Masbate. Samantala, nananatiling malaking problema pa rin umano sa Pilipinas ang ilang concerns na may kaugnayan sa state forces impunity at human rights issues. Ayon yan sa 2022 Country Report on Human Rights Practices ng United States State Department. Bata ito sa inilabas na annual country reports ng nasabing State Department sa 198 na mga bansa at territories na nagbibigay ng factual at objective na impormasyon base sa mga credible reports ng mga pangyayaring naitala sa buong taong 2022. Nakasaad sa naturang report na kabilang sa mga naranasang alalahanin sa bansa ay ang kawalan ng kaparusahan laban sa mga pulis na nahasangkot sa extrajudicial killings sa kabila ng isinasagawang investigasyon ng pamahalaan hinggil sa mga pang-aabuso sa karapatang pantao, kabilang na ang mga pang-aabusong isinasagawa umano ng mga otoridad at paramilitary forces. Bukod dito ay nakasaad din na kabilang sa mga significant concerns sa Pilipinas ay ang umano'y impunity para sa ibang mga security forces, civilian, national at local government officials at gayon din sa mga individual na may powerful business at commercial figures na kadalasang umanong nauugnay sa mga korupsyon. Samantala, igiliit ito na ang naturang mga reports ay maingat na pinagsasama-sama ng mga empleyado nito upang gamitin ang impormasyon mula sa mga embahada at konsulado ng Amerika sa ibang bansa, mga foreign government officials at mga non-governmental at international organizations, mga hurado at legal experts, mga mamahayag, academics, human rights defenders, labor activists at mga published reports. Oras natin sa buong kapuluan, 23 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Na tayo mga kabombo ng mga report mula sa mga lalawigan. Bombo Marlene. Kumuha mo tayo, tama ka dyan, Bambo Dennis, sa mga report mula sa lalawigan dahil 7 suspects sa hazing na ikinasuwi ng isang marine engineering student sa Cebu, sinampahan na ng kaso. May pag-uulat ang Star FM Cebu. Nanawagan ngayon si Lenny Baguio sa mga suspect sa insidente ng hazing sa Cebu na sumuko na at harapin ang mga kasong isinampa laban sa kanila para makamit na ang hustisya sa pagkamatay ng anak nitong si Ronel Baguio. Kahapon, Marso 22, nang formal ng sinampahan ng kasong paglabag sa anti-hazing law at homicide sa Cebu City Prosecutor's Office ang 7 miyembro ng Tau Gamma Phi na sangkot sa hazing na kumitil sa buhay ng marine engineering student. Kabilang sa 7 kinasuhan ang isang guro na umano'y ng recruit kay
Baguio, gayon din ang may-ari ng lugar kung saan ginanap ang initiation rights. Inihayag ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, tagapagsalita ng Cebu City Police Office, na pagkatapos ng pagsasampa ng mga kaso, ilalabas na ang order of prosecution at tutugon ang mga suspect sa kasong isinampa laban sa kanila. Kumpiyansa naman si Makatangay na matibay ang mga kaso at ebidensyang inihanda nila laban sa mga suspect. Dagdag pa nito na posibleng hilingin nila sa prosekusyon na maghain ng whole departure order laban sa mga suspect, ngunit tiwala naman umano sila sa extrajudicial confessions ng 4 na suspect na unang sumuko sa pulisya na nagsabing ang kanilang pananatili dito ay nagpapakita lang na handa silang harapin ang mga kaso. Samantala, nagpasalamat naman si Lani Baguio sa lahat ng tumulong sa kanya para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang anak. Ipinahayag pa nito na gagawin niya ang lahat para lang mabigyan ng hustisya ang kanyang anak. Para po sana po gagawin ko po ang lahat. At hindi po ito hadlang para po pagkaroon ng hustisya ang anak ko. Lahat po ng safot na may pananabutan po sa anak ko ay gusto ko po lahat magkaroon po sila ng pananabutan sa anak ko. At yung ano po, kung ano po yung nakasaad sa batas, yun po dapat yung ano nila, yung may pamuso sa kanila. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Update naman tayo sa Bicol Region sapagkat dyan ho kadalasan na nagkakaroon ng congestion ng mga motorista, no? At yan yung mga tumatawid patungong Visayas at Mindanao. Ngayon may sinasagawa ng pag-decongest dyan sa Matnog Port. Maki-update tayo sa Bombo Radio Legazpi. Naghahanda na ang Philippine Ports Authority o PPA sa dagsa ng mga biyahero sa Matnog Port sa Sorsogon ngayong papalapit na Semana Santa. Kasunod ito ng pagbisita ni Undersecretary Elmer Francisco Sarmiento ng Department of Transportation sa lalawigan upang pag-usapan ang tungkol sa Blue Lane Project para matuldukan na ang port congestion sa naturang pantalana. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Achilles Galindez, Acting Division Manager ng PPA Terminal Management Office, na pag-usapan din ang mga planong kaugnay sa operasyon ng schedule sa mga barko at pagsunod sa tamang oras ng biyahe. Sa ngayon, tanging 11 lang sa 13 ro-ro vessel ang bumabiyahe dahil nagkaroon ng preventive maintenance ang 2 barko. Dahil dito, nakikipag-ugnayan na si Governor Buboy Hamor sa counterpart nito sa Masbate at iba pang shipping company na makapagdadagdag sa ruta ng Matnog papuntang Allen Northern Samara. Mahigpit din na inirekomenda sa mga shipping company na sumunod sa approved sailing schedule upang makapag-generate ng 33 biyahe bawat araw. Inamin ni Galindez na mabagal ang turnaround time ng mga barko kung kaya't inaabot lang ng 24 hanggang 26 na biyahe kada araw na nagdudulot ng mahabang pila ng mga biyahero sa pantalana. Tinatayang nasa 5,000 hanggang 7,000 bilang ng mga biyahero kada araw ang inaasahang dadagsa sa pantalan sa mga darating na araw, subalit mas mababaan niya ito kumpara noong nakalipas sa taon na umabot sa mahigit 10,000. Naasahan natin yan na ngayong weekend uwian na yung mga kababayan natin paunti-unti. Sa ngayon, hindi naman siguro ganun naabot ng ganung numbers, pero magre-range yan siguro 5,000 to 7,000 ngayong taon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Sinisiyasat na ngayon ng National Weather Service ng Southern California ang mga pinsalang idinulot ng buhawi sa kanilang lugar. Ito ay matapos na mag-iwan ng sira-sirang mga bubong at gusali, basag na mga bintana, nagkalat na mga sasakyan na tila hinambalos ng malakas na hangin at iba pa ang naturang buhawing humagupit sa nasabing lugar na pinalakas pa ng kasalukuyang winter weather na nararanasan ngayon doon. Sa ulat ng naturang weather service, nasira nito ang humigit kumulang 25 mobile home units at nagkaroon ng minor tree damage sa sementeryo na katabi ng mobile home park sa bahagi ng Carpinteria. Ayon sa nasabing ahensya, ang naturang buhawing tumama sa California ay may tuturing na malaki matapos itong tumama sa isang populated area at nagdulot ng pinsala at injury sa lugar at mamamayan nito. Ang mga buhawi ay isang malakas na pag-ikot ng hangin na dumadampi sa lupa na may lakas na posibleng umabot ng hanggang 300 miles o 480 kilometers per hour at nakasira sa mga sambahayan sa loob lamang ng ilang segundo.
Samantala, sa international news pa rin, mapanganib na epekto sa kalusugan ng nakitang radioactive cylinder sa Thailand. Binabala ng mga eksperto. May pag-uulat ang Star FM Bacolod. Nakita na ang nawawalang mapanganib na radioactive cylinder sa Thailand. Kung maalala na hinahanap ang isang metal cylinder na may radioactive content ng isang power plant nitong linggo. Ang cylinder ay may 4 inches na haba at 5 inches na lapad. Naiulat na ito ay nawawala noong March 10 ng isang staff sa Prachin, Buri. Naglalaman ito ng Cesium-137, isang highly radioactive substance. Nagresulta ito sa pagkasunog sa balat, radiation sickness at nakakamatay na cancer risk. Ang buhay ng Cesium-137 ay tumatagal ng 30 taon. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Odette Janelle Torrenueva, OFW sa Thailand, sinabi niya na nakahinga sila ng maluwag ng mga Pinoy doon dahil nahanap na ang cylinder kung saan lubhang kinakabahala nila ang kanila ring kaligtasan. Siyempre, unang-una tuwa talaga kami dahil at least unang-una ang safety sa lahat na tako na dito sa Thailand. Pangalawa, lalong-lalo na sa aming mga puno o mga nagtatrabaho dito sa Thailand o mga OFW dito sa Thailand kasi at least 100% sure na kami na safe kami doon na radioactive na cylinder at sa nakakita talagang malaking tulong ito sa gobyerno ng Thailand. Samantala, natagpuan ito na hindi na intact at nakita ito sa isang malaking steel foundry sa Prachin, Buri. Patuloy ang operasyon sa foundry at agarang naglagay ng perimeter ang otoridad para hindi sila makapasok sa nasabing lugar. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Yuno nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa tanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Na sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto. Tanan nga 292 ka mga mamalidha nga yara ang presensya sa ginapatigayon sini karon iyang pagsinapol plenary session kagapon sini adlaw. May kantanan sini sa pag binutuhay agud nga isuspend si Congressman Arnulfo Teves Jr., Negros Oriental 3rd District Congressman Arnulfo Arnie Teves Jr. So, unanimously paboran ang pag-suspend sa kay Congressman Teves sa sulod sang 2 ka bulan o 60 dias. Ini mga kabombo bangod sa padayon sini iya nga pag-isnab or wala pagsapak sa panawagan sang House of Representatives nga magpauli diri si Congressman Arnie Teves kag atubangon ining mga complaints batok sa iya. Tibangod man sa pag-ulikid niya sa safety niya mismo kag sang iya sining pamilya, amo ining nangin salandigan kag rason ni Congressman Arnie Teves nga hindi anay magbalik diri sa pungsod Pilipinas. Pero nagpahayag diri si Representative Filemon Espares sang Co-op Natco Party List nga ining pag-suspend sa kay Congressman Teves ang nag-agi sa nagakigo siniya nga due process. Gindeliberate tub-tub iya nga makalabot sa desisyon nga suspenderon si Teves bangod sa disorderly behavior. Ini during sang iya unauthorized absence. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo, dira iya nagtutok ang House Committee on Ethics sa aton sini mga kabombo sa pagdesisyon nga si Congressman Teves ang isuspend sa sulod sang 60 dias o kun 2 ka bulan.
sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Why pa iniiya sang labot sa mga akusasyon kag complaint nga ginapangatubang karon sang representante nagikan sa Tercer Distrito sang Negros Oriental. Kasunod sang suspension, ano pa wala ang mga penalidad nga sarang nga atubangon ni Congressman Arnie Teves sa sinikaron iya nga mga tinion. Kag iban pa nga mga legal move sang aton man siniiyang layi diri sa pungsod Pilipinas, agod nga mag warrant sa kay Congressman Teves nga atubangon ang nasambit karon iya nga mga complaints batok sa iya. Istorya legal na naman kita sa aton sini nga pagpangalagad kag bangin kaupod naton sa aton sini karon iya nga palatuntunan na bombo anay sa udto, aton sini iya nga bombo abogado way saliwan si Attorney Noel Palomado. Good afternoon, Attorney Palomado, sir. Live ikaw sa bombo anay sa udto, ko mo si Bombo Cham. Mayadayad nga ugto, Bombo Cham, mayadayad nga ugto sa tanan nga nagapamati sa atong programa diri sa Bombo Radio. Gintutukan gid ini sang aton nga mga kabombo ang nanging desisyon sang Committee on Ethics kagapon batok sa kay Congressman Arnie Teves nga konsidente ang ila disciplinary action nga himo amo iya ang pag-suspend sa kay Congressman Teves sa sulod sang 60 dias or 2 months bangod sa disorderly behavior. Ginklaro man sang mga mamalidha nga wala na diri iya nalakip pa ining mga complaints kag ginakaulamiran sini nga isyu ni Congressman Arnie Teves. Now, may we know, Attorney Palomado, sir, kung ano pa ginang sarang nga mga penalidad nga pwede atubangon ni Congressman Teves sa iya siniiyang padayon nga pagpakatiga nga magbalik diri sa pungsod Pilipinas, Attorney Palomado, sir? I think, Bombo Cham, we have discussed it the last time, kung madumduman kag nakapamati ang atong mga kauturan dira, nga nakapamati bantay diri sa Bombo Radio. Nga duha ka sahi ang pwede ma-file sa iya, amo ning administratibo nga bagay, kag ang kriminal nga reklamo sa iya, Bombo Cham, Ining kriminal, siling naton to, atong tatlo lang nga kaso, lakit tagid ang iya ni Digamo sa pagpatay sang kay Congressman Digamo sa kay Governor Digamo, kag ang walo pa nga nalakip dito, Bombo Cham, kag isa ini sa ginabantayan naton ining administratibo, ining administratibo nga complaint, Bombo Cham, amo ini ang nagasiling kita nga bilang isa siya representante ka congressman sa 3rd District sang Negros Oriental, pwede siya pasakan administratibo. Ini may penalty ini siya kung if you be found guilty sang administrative offense, Bombo Cham, pwede ikaw ma-expel, ma-suspend, ma-reprimand, Of course, after proceedings, nga kung ipasakaan siyang administratibo nga reklamo sa iya, being a representative or a congressman of the 3rd District, ang aton nga nadumduman, Bombo Cham, na nag-expire ang iya nga travel order March 9, he requested for a 2 months extension pero gideny ini sang kapuluhan sang leadership sang Kamara headed by Speaker Romualdez nga gideny ini kag ginahingyo gid siya demand siya to return to the Philippines of course may mga depensa siya, Bombo Cham, pang safety, security. Sang isa lang ka adlaw, Bombo Cham, kung kagapon ang presidente gid mismo si PBBM nga pasiguro sa iya that he will be secured upon siling gani kung maglanding iyang aeroplano, private plane o kung helicopter dikto gani sa Villamor Air Base para secured gid siya But despite that, despite the sub to him committee, the ethics committee and privileges, Bombo Cham, amo ina ang komitiba nga ginahambal naton may disciplinary authority sa ila nga congressmen, members of the House, nga ginahambalan siya nga to appear personally, wala sa Japon, Bombo Cham,
magkadto, mag-abot abi sa the hearing that was scheduled the other day, no. That's why I think the Committee on Ethics, no, the Ethics Committee on Privileges came up with a recommendation, no, nga pahulugan siya sang penalidad for his non-appearance, for his awol, no, in absence without leave. Nga ang recommendation sang committee, no, Committee on Ethics and Privileges sa iya is to suspend him, no, amo nang ginakuan, suspend him for the period of 2 months, no, 2 ka bulan, no. That was the recommendation of the committee, on the committee level pa lang. And eventually, I think last night, no, kagabi, this recommendation of the committee was brought to the plenary, no. Ginhulog ini sa plenaryo, kagin in subject to a votation whether the plenary, all members of the House would approve the recommendation of the Committee on Ethics and Privileges. And last night, Bombo Champ, no, with a vote of, I think, 292 votes. 292, yes, as sir. against 292, no, as against 0, vote to favor Congressman Teves, and no abstention, no. Yes. Ginghulugan siya, ging-affirm, ging-concur, no, ang recommendation, and eventually to met a penalty of suspension of 2 months against Congressman Arnie Teves Jr. Bombotcha. All right. Now, ang iban sini may ara sang pananawan na attorney nga last time to nangayo si Congressman Teves ang extension. 2 ka bulan man nga extension para hindi lang siya na iya magbalik. Now, sa karon niya pinagin pamatbatan na gid, no, ginbutuhan, unanimously decided sang makatapo sang kamara nga i-suspend si Congressman Arnie Teves. Now, ini bala makabig naton nga isa kasahi isang disciplinary action or mamban naton iyang in a way do nagpabor sa kay Congressman Teves kiti hindi man siya mapilit nga makabalik na din mo sa pungsod Pilipinas kiti may suspension sa 2 ka bulan. Attorney Palomado, sir. Yes, may suspension siya, no, siguro halin subong until 2 months, no. But remember, no, this administrative offense is continuing, Bombotcham, no. 2 ka bulan nga hindi na siya member, no. But after 2 months, Bombotcham, kag ipatawag naman siya, no. Kag another nga refusal niya. We do not know on how the Committee on Ethics would dealt on him, and the whole House, the Congress would deal on this problem of his continued refusal to appear, no. Siling naton basi first offense pa lang ini kay ti awol man lang so far, awol pa man lang ang iyang nga kaso, no. But first offense in administrative cases, Bombotcham, we know for the fact nga kompromiro mo gidman nga opensiba medyo mamagaan pa lang, no. Usually 2 months or pila ka bulan nga suspension. But for your continued, no, nga siling abi disorderly behavior, for your repeated refusal to appear, ang second offense mo, Bombotcham, posible, no, nga batan ikaw kag panaugan ikaw sang medyo masakit nga penalty, no. It can be 1 year suspension, another 1 year suspension, or 2 year suspension, depende, or the most, Bombotcham, is siling naton expulsion as member of the House, no. Depende. This is the first offense that he had committed, and there was already a penalty of 2 months. The next offenses, no, kag reklamuhan sa Japon for his continued repeated refusal to appear despite, no, ang hingyo sang speaker, ang ilagit tatay dira si Speaker Martin Romualdez nga mag-appear siya, no, not only Bombotcham to answer and mag-atubang sa mga criminal charges filed against him, but also to return back to Barracks, no, back to Barracks siya kag ubrahon niya ang iya ulubrahon bilang representante, Bombotcham, sang 3rd District sang Negros Oriental. Okay. Now, ang status ni Congressman Arnie Teves is suspended.
pananglitan abi kon ano mangin official bala ina kon makaptan niya na ang kopya makita igid or paghambal sang Committee on Ethics nga within sa amo sini nga period of time or masugod abi buwas or subong adlaw suspended si Congressman Teves. Now, paano ano ang mangin sabahin naman niya ni Congressman Teves? Ano mangin epekto sini Attorney Palomado, sir? Of course, Bombotcham sa subong, no? Siguro kagad no? Nabato naman nila, no? Siguro through email, even through, although hindi official, abi naging announcement lang. But the lawyers, no, ni Congressman Teves, no, headed by Attorney Ferdinand Topacio, might make some legal remedies and moves, no? Why takabalo mo jump no paghimuon sang legal team niya. Maybe upon receipt of the suspension order, they may file a motion for reconsideration, some other pleadings. They might even go to court, no? Kasi i-question nila ina sa korte, maybe the RTC, the Supreme Court, for whatever grounds or reason, Bombotcham, inaya depende na, no? Sa legal, no? Legal team ni Congressman Teves. But ang pramangkot nila Bombotcham kay waay diri siya, no? Paano ba lang proper service of this order, no? Paano bala para mag-epekto ining order nga ni anong proper service, no? Just like sa civil cases, Bombotcham, ining summons sira, there are several types of service of summons, no? Pwede ina personal, pwede ina siling naton substituted to electronic means, no? Whatever, no? Pwede dira may mga substituted service kita. Pareho man ini sa mga subpena sa mga criminal cases yato Bombotcham. Yes. Atong tatlo kung nagtatlo gid man kay do na file na gid man tong abot do file na gid man tong ikatatlo kay Governor Digamo. There are service of subpena also pareho man sa summons. Kung hindi ikaw da ma-personal kay wala ikaw dira to personally receive it, no, it will be electronically, no, served to you, no. There are substituted service of summons. The same is true ining kwan Bombotcham, ining sa order abe, when the House leadership issued an order, no, imposing a penalty of 2 months, no, iserve man ini sa iya, siguro iserve na to sa balaya sa Negros, no, iserve man ni sa through electronic means, through emails, through other electronic means, Bombotcham. From then on, the period would start to run, no. Dira na madlagan ang period, Bombotcham, no. Kung sa diin silinaton nga na-serve na kag nabaton na iya ang subpena kung sa criminal case ang order nga ni sang iya suspension, Bombotcham. Ti kung mambalbi si Congressman Teves ang iya sini nga kampo. Away kami nakabaton siniya pero nabatian lang namon nga may mga announcement pero hindi man ina official not unless nga may nauyatan kami iya nga dokumento. What will happen, Attorney Palomado, sir? That's why Bombotcham, no, pwede, no, allowed din na sa aton rules of court, no, nga pwede through electronic means, no. Kung may ara din siya official nga email, no, official email address niya. For all we know, biskan diin ka malang subong, no, may email na, yes, no, may ara na sang internet, no, through web, no. So kung sa Amerika siya o kung ang kuno-kuno gani ari man lang siya sa Southeast Asia, kung sa Asia siya. But still, no, ang iya nga email ad, no, ara man Japon, it may be served sa iya opisina dito Bombotcham sa iya nga dito sa Batasang Pambansa. Sigurado may sekretarya man to siya, yes, no? Sigurado may contact man na sa iya, no? Sigurado mabaton man na nila kag maabrihan ang iya email, no? Hindi na mabudlay sa Bombotcham because of the internet, no? Kag sa atong technology. But to say nga wala iya mabaton, I doubt, no? Kaya kita taman nagasabat man siya gani Bombotcham sa iya Facebook live da, no? Naga-live da siya, ginasabat niya ang mga reklamo sa iya, no? Ang iya lawyer Bombotcham daw sako manggid gani ang pa-interview kag naga-press conference sila, gina-controvert nila ang mga aligasyon sang pagpatay kag asa subong abi ang mga administratibo nga ginapasaka sa iya sang House of Representatives Bombotcham. All right. Now, paano saan
makahambal kita nga madeklarar abi ang gobyerno naton sang pag-freeze ang asset ni Congressman Teves kag ibutang siya sa lookout bulletin. Paano ina? Anong sistema ka proseso sinadira Attorney Palomado, sir? So lain naman ina bumutsyamp, no, nabatian naton sang kagapon, no. I think there were kuro-kuro, no, ring-huring abi nga i-freeze ang assets niya. Yes. Hindi madali bumutsyamp, no. Gina-freeze ang assets nimo kontra mo bi ang gobyerno when you do illegal acts, no, but silingon it's either nga kinawatan o kon halin sa illegal nga means, no, like silingabi if he is really involved sa isabong, no. But before ang freezing sang asset mo, no, remember may ara kita nga law before, I think Republic Act 1379, no, when a public official bombochamp, no, has a property or a wealth, no, o kon assets nga disproportionate sa iya nga income. But silingon, if I have 100 million of assets now, then I only have income of 1 million. That is presumed bombochamp nga ang 99 million was illegally obtained, no? It's either from other illegal sources, kinawatan, due to graft and corruption, or illegal means isabong nga illegal, and so on. But how do we do that, bombochamp? No, ginalantaw ina bombochamp ang imo SALN, no, sa statement of assets and liabilities and net worth, no. Kung ang deklarar nimo dira bombochamp nga imo nga assets, no, nga net worth abi is 1 million only, and magsiling ikaw ang imong mga real properties, lupa, mga balay mo, salakyan mo, kwarta mo sa bangko, and other investments, no? Total ya dira bing deklarar mo is only 1 million. From the time you entered, kay every year bombochamp ginapasubmit kita sina, no, sa sila ang public official sira, no. Kag mapamatud-an sang gobyerno nga 100 million gali ang imo total assets, like for example, gimbalidate nila dito sa Registry of Deeds, damo-damo imo ya lupa kang kabalayan, no? Pila ka bilog helicopter mo, may mga eroplano ikaw, may kwarta ikaw sa bangko, and so on nga other assets mo. And it turned out abi 100 million bombochamp ang imo nga total discovered assets by the government, no? Ang 99 million would now appear this is ill-gotten, no? Ill-gotten wealth ina, kag the government can file forfeiture proceedings against you, no? That is the time that ang gobyerno through the office of the ombudsman, usually si ombudsman ina bombochamp, can file forfeiture kay gina-forfeit ina kay botchilingon, kinawatan ina o kunarin sa illegal means, no? So ang office of the ombudsman, after gathering all these evidences, no, would file ini sila sa actually ang gina-file sa office of the ombudsman man, no, dito sa forfeiture proceedings, and if found later siling daton gani after preliminary investigation again nga indeed sobra 99 million ang imo assets, then the government can now proceed against your asset, no. That would be the time that the court, no, that the court bombochamp would now freeze your assets. Lagson ina ang mga sobra mo nga mga propiedad kay disproportionate, no, o kon allegedly these are ill-gotten wealth bombochamp. All right. Pero as of now, amo man lang to ang isa sa mga ginalantaw man sang pila ka mga mamalidha kung ibasihan naton ang link ni Congressman Teves ngati ini siya ang ginaakusaran nga siya ang operator sa isabong during sang mga previous sa year sa Attorney Palomado. Yes, siyempre ang basihan illegal, no, ang ginghalinan sina nga mga nakuha niya bombochamp. But siling ko gani bombochamp hindi na siya dali-dali, no, malawig naman ang proseso. Hindi man nga subong siguro may makitaan silang helicopter kay eroplano ni Congressman Teves, i-freeze nila, o kung may kwarta siya sa bangko, hindi nila ikuha nila, no? Remember, ang freezing of the assets would come from the court order, no? Before a court order would be issued bombochamp,
maagi ina na sa Office of the Ombudsman, may gathering of evidence, may preliminary investigation, and so on, no? Kung nadumduman naton sang una ang may ara sina nga unexplained wealth filed was when kay Mayor Jed Patrick Mabilog Bombocham, no? Daw gimpailan ni siya, no? Kaya I think there were 2 years nga sa iya salen nga ging aligar, no? May nagreklamo gito nga grossly disproportionate sa salaries siya. Kag I think daw nakuan gito siya, daw naiguan to siya, no? Ang iyang I think there was even a conviction, no, sa iya administrative sa amo sina kay Jed Patrick Mabilog, the former mayor of Iloilo City. So may proseso ina Bombocham, no, until no nga i-freeze, no, o kon kantuan sang gobyerno ang mga kwarta mo sa bangko, kantuan sang gobyerno ang mga properties mo, kag hindi mo na ina magamit for the meantime, no. And if later on nga ma-prove through a trial nga kinawatan o from other illegal means, then the government not only will freeze it but will forfeit, no, kwaon ina sang gobyerno, no, kay siling abi kinawatan o from other illegal means ang imo nga mga assets mo po siya. Okay. So isa pa gid diri sa mga ginapahayag man nga dapat kuno papanaugan na sang lookout bulletin si Congressman Arnie Teves, Attorney Palomado. Yes, usually nakakonect na, no, ang aton nga mga, I think, Department of Justice and the other arms of the government. Nakakuha na sa Interpol kay gina-monitor na siya, no. I think there were balanan nila, no, lookout bulletin, although that wala man gid na Bombocham, the watch list ka lang bala. For the meantime siguro gina-track na siya na just in case, no. Later on, Bombocham, mapahulugan siya besang siling abi sang warrant of arrest after a preliminary investigation sa piskalya to those 3 cases, no, atong 3 criminal cases filed against him, kag mahulugan siya. Mapos na siya tulon. Kay from now on, siguro, banta ko, ginasunod na ni siya, no? May nagabuntot na ni siya, may nagayayo na ni siya, kag nabalaan na siguro, no? Kundi nang whereabouts siya. But as of now, kung nabalaan man nila, kung sa Cambodia to siya, kung dito siya nga parte sa Southeast Asia, ginabantayan lang ni siya, no? Gina-watch list lang siya, ginasunod lang siya, no? Gahulat lang ni Bombocham ang Interpol just in case later the Philippines would ask them, no, that to serve a warrant. If finally a warrant of arrest is issued, kag kinahanglanon nga dakpon ni siya dito and extradite din siya sa Pilipinas, mahapos na lang kay subong siguro, I think may lookout bulletin siya on watch list na si Congressman Teves. Okay. Lastly siguro, Attorney Palomado, sir, ang Department of Justice do ginatutukan gid sa karon ining kaso yan ni Congressman Arnie Teves. Pwede man balangati ang Department of Justice na lang magpangapot sang tanan ka magpasaka man iya sang kaso, Attorney Palomado? That's all. Amo man gani ang ginareklamo, no, sa abogado sa kwan. Kay there were statements, no, from the spokesman sa Department of Justice nga daw ginakuan na nila, no. Ginatuloy na nila si no. Tuloy nila, oo. Sila man nagakuan, Bombocham, sila man na nagagather sa ebidensya, of course together with the other law enforcement agencies of the government. But eventually, Bombocham, ang ma-preliminary investigation sini Department of Justice man, no? Siling abi nga ang nag-gather sang ebidensya against kay Congressman Teves, ang DOJ together with NBI. NBI is also an arm of the Department of Justice. Butang taabi si gabulig man abi ang DILG, no, si SILG Benhur Abalos. But when these evidences, no, are gathered now, kag ma-file na sang reklamo for preliminary investigation ang sa kaso ni Gov. Digamo, si Department of Justice man Japon ang ma-resolve sini kung bala may probable cause or not. So nakita nila gawawaw sila. That's what happened also sa kay Bantag case, no? If you recall, the few months ago, ang gather sa ebidensya kay General Bantag at that time
DOJ kag subong under a panel of DOJ man. So nagwangal man to si General Bantag. Amo to nga nagawawaw siya sila tiway ko da patas nga kariyo dira kung sa DOJ under Boying Remulla. That's why they filed a motion nga dito sa ombudsman i-investigate o kung preliminary investigation. Pero daw I think that was denied, no? So amo ina ginalabanan tayan Bombochamp, no? Sa aton sistema sa subong ang nagagather sa ebidensya for the filing of the complaint is the arm of the Department of Justice kag ang mahirman sang preliminary investigation amo man ang Department of Justice, no? So the accuser is now the one judging, no? Daw mo na bala. So amo na ginareklamo sang kampo ni Congressman Teves Bombochamp. Tikon ikaw ang nag-akusar tapos ikaw man ang mamatbat, ti laban-laban gid do hindi gid magpabor para sa ginareklamo kag pagapamatbatan na Attorney Palomado, sir. Daw nalantaw nila daw bitay, no? Amo na nga daw gawawaw si Congressman Teves, gapakitluoy siya kay PBBM, no? Nga gadamo lang. But I think the President has spoken last night kagapon, no? Ya puli ka lang dire kay kung nagadugay daw malubong ka na gid sa imong mga kaso. All right. Sige. Attorney Palomado, sir, thank you so much for your time kag sa mga impormasyon man diri nga talakay naton sa subong iya nga mga tinion. Salamat maayong hapon. Bombochamp, madamo nga salamat kag mayad-ayad liwat nga hapon sa tanan. Si Attorney Noel Palomado aton sini nga Bombo Abogado. Ang ulihi to yang ginpamangkot ko sa kay Attorney Palomado. Amo ni karon ang isaman sa mga ginapamaripihan sang kampo ni Congressman Arnie Teves. Now, ngati ang Department of Justice do grabe ang ila sini nga entusiasmo particularmente ni DOJ Secretary Boying Remulla sa pagdiin sa kay Congressman Arnie Teves sa Pamplona massacre or Dadigamo killing sa aton sinimatag Palamati. Dumduman nyo to sang mga nagliligad lang nga nagpagwa nga ni isang statement si Congressman Teves nga waya sang problema sa iya kung kabigon siya nga sospetsado sa Pamplona massacre sa Digamo case. Pero hindi lang man kuno siya lang. Dapat kuno ikonsiderar man ang iban or iplastar ang tanan sini nga mga impormasyon nga na tipon. Kay Congressman Arnie Teves, si Governor Digamo, before pa man iya, madamo man sang close-in security, hindi lamang kay nagikan sa Philippine National Police, lakip na sa Armed Forces of the Philippines. Isa sa mga punto gani ni Congressman Teves, niya pagsulod dito sa may Pamplona sa balay isang gobernador. Why man gani isang forcible entry dito? Nag-istoryanay pa gani ang nagbukas ang gate. Sa tawo iya nga una nga nakita nga nagsulod sa nasambit sining compound sang pamilya Digamo. Sinya bisan ido kani way kataghol. So nagapangayo sang patas man iya nga investigasyon si Congressman Arnie Teves kay kunlan tawon sa aton sini nga mga kabumbo ang ginbasihan lang kag gilayon nga gin-prejudge si Congressman Teves. Amo yang statement nagikan sa suspect turned state witness na karon sa ambos interview sa mga katapo sa media. Pero tiyang ginambal to Congressman Teves. Way magani makumplito gito sa aton sining mga kabumbo. Amo man ni karon nga ginapamiriphi sang mga abogado ni Congressman Teves nga daw kasubong iya nga ginadusdos gid
sa Department of Justice. Si Congressman Teves. Ang baga ni Congressman Teves niya ti, base kon ginahimo lang ako sininila iya nga instrumento, agod nga mangin grandstanding sila, kay may mga ambisyon nga magpapili sa mataas pag iya nga posisyon. Ti granting for the sake of discussion, kag sa ngalan sang patas iya nga pagawaragwag. Si Congressman Arnie Teves, ang sakaron niya makabig sa gyapon iyang inosente. No? Inosente sa aton sini nga mga kabombo until such time nga mapamatud-an ini sa korte. No? Ti nagapangayo man siya sang patas sini nga pagpanghusisa. Kay ti ko ng tawon nimo karon sa aton sini makbombo. Why na iya sa do ang Department of Justice? No? Sa karon ng ila sining investigasyon do ang dalagan niya do ang kabayo bala nga may piring diri skilid do. Nga why na iya sang may lantawon pa abi sa natuoy nga sa tuo nga bahin sila wala. Why diretso na lang kagang target? Ang yara to sa finish line sa aton sino makabumbuhay isang liwan kundi si Congressman Teves na. Ti, amo man gani ning ginapamangkot kay ginausisa karon nga asang amusad to iyang atsimpo. Lunsay wala nag-duty. Ang 5 sa 6 ka mga security ni Governor Digabo nga mga katapo sa Philippine National Police. Diin nagkaladto ang iya sini nga mga close-in security nga mga katapo sa Armed Forces of the Philippines. Oh, ngati daw kasubong iya nga dugin hiwat kag ipabangod na lang tanan kay Congressman Teves. Ti dapat husisaon man kun tani isang Department of Justice ang mga kasubong sina nga senaryo or anggulo. Oh? Sa aton sini nga mga kabombo. Ibantayan tani kay ti amo nga nini ang isa man sa mga nahamutan o nakayuhom kag gina si Attorney Noel Palomado sa namangkot kita nga ti grabe gid ang entusiasmo ni DOJ Secretary Boying Rimulya sa kay Congressman na Arnie Teves. Nga ti daw siya gid yang luyag nga ipin down sa sining Digamo massacre or Pamplona massacre. Sa aton sini nga mga kabombo. Ang oras naton 8 minutos na nakaligad sa takna ng launa. Pagbalik nato na banwa istoryanta dugang nga mga balita kaga impormasyon sa gyapon diri sa Bumbuhanaya sa Udto. Latest ang latest diri iyang mga impormasyon man nga natipon sa nga Bombo News Team ay kantanan sa sining nasapuan nga bangkay sa kilid sandalan sa may banwa sa nga Tigbawan. Kag inibanwang ginapatihan nga biktima sang summary execution. Lakip na karon sa aton sining nga pagapangalaga dugang nga mga balita kag impormasyon. Committee on Transportation nagpatag wala sang conflict sa LPTRP sa siyudad sa Iloilo pagsulod sang First Town Jeepneys. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdung oras. Plasuala de Iloilo Billboard of Activities March 19 to 25, 2023. Sa ini nga uli nga Sabado sang Marso, spend your evening sa Plasuala de Iloilo. Kagkamo ang pag-alingawon sa isa sa mga best pop bands sa Iloilo, ang Four Elements Band sa 2 ka oras nga musical presentation sa Concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 25. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plasuala de Iloilo mugs ang iga-raffle sa mga suki isang Plasuala de Iloilo. Sa Marso 26, Domingo, imbitado ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon ng regular Sunday Mass sa among nga petsa sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plasuala
De Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. About sa mga mensahe o kung mga naghahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar, wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kon magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kon tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag permi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayos sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene,
pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Iloilo Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligad sa takna sinikaron nga La Una. Balik diri sa pagpangalagad sa bombo na sa udto sa DUFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon sa aton man sining pagpangalagad. Pagka-checker kita karon sang latest news. May gantanan sa sining nasapuan nga bangkay sa may banwasang Tigbawan Iloilo. Away na inisang kabuhi may pila sa ulo ini, naka-duct tape kag nakabaklid pa ang kamot. Sa likod sininiya may nakabutang para sa bayan. No, may ginsulato sa likod sa sining bayo. May ginsulato nga para sa bayan, Toto Disilos
munti ungka kin munti drug group. Tinumbot silingon sini sa aton sini nga mga kamumboy. Check nato ang dugang nga mga impormasyon with Bombo Ria Mumlan. Bombo Ria sa report, please come in. Yes, Bombo Cham, no, nakilalaan na naton ang lalaki nga nasapuan nga patay na sa talamnan sa Barangay Linubayan, Tigbawan, Iloilo. No, sa aton nga informasyon nga nabaton ang kag sa iya nga identification card nga na-recover sa scene, ang ini nga lalaki amo si Allen Sanchez, kag residente ini sa Barangay Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City. So sa aton nga observation man sa area, Bombo Cham, ang aton nga biktima ang may aras man sang nadala nga knapsack, and lakip dira sa knapsack may ara ina siya sang identification cards, phone case, notebook niya, and amo na ang rason nga natumod sang kapulisan kag sang scene of the crime operation ang identity sang biktima. Ang igo sini sang sang biktima yara sa ulo, ang on his ang sa iyang igo sa wala nga portion sang ulo, kag may ara man nga alleged ni siya, Bombo Cham, ang may ara man sa iyang nawala nga per right hand o kon left hand portion sang lima. May tattoo ni siya, Bombo Cham, sa sulod sa chest area niya, pero hindi talaga matubod kung ano ini klase nga tattoo. Kag may ara man sa iya nga ang sa siya agin portion nga gintiro siya sa iya nga wala nga bahin sang abaga. Ang napsakya ini, Bombo Cham, color blue, and naka ni siya black and white sneakers, kag ang naka-gray with the touch of nga green nga duag sang iyang t-shirt kag ang nakamuong nga pants. So sa subong gindara ang biktima sa punerarya, kay man wala pa gid nakabaton ang aton kapulisan sang nakahimata kang ang ilang confirmation nga ila iniyang himata. Wala pa nila na kadtuan ining si Allen Sanchez. Kanya dyan ang bangkay nga nakahamtang liga, nakahapa. Wala gid ma'am, siguro actually totoo lang daw sulanta naman pangayaw gid kay mismo ang area nga malapit sa amon barangay ng kadto man di. Wala sa identify gid sa amon nga itsura sa tao nga amon na. Sino niyo na nakakita sa bangkay? Actually may peace vendor siya nga naplata niya sa laki ang motor to sa piyak nga taytay. Then inform ko ang sa piyak balay dito sa balay na to, tapos tawagan ako nga makadto di. Para at least makita namon tiamo na kay nang ngambal ko. Wala ko gin paprepitan ng area. Ginano mo na ginambala mo na mga pamulo. Hindi lang magpalapit gid kay blano kung kumasi mahamkat ang investigasyon kamo na taga ang soko. So para ma-preserve na to ng scene kang ang incident, hindi natin paprapitan para at least hindi makontaminate ang investigasyon nanda. May ara pa ikaw nga information regarding sa bangkay. Sir, may ara ni may nag-claim nga pamilya. As of now, wala gid sila nag-claim kay ani kay nasa nga gari kundi mga 6:20. Sa tlad wala ko ginabatian o kung nagkadto di naglantaw nga na-claim nila nga ila pamilya o kung hilay mata. Okay. So, diri na sa lapit sa Taytay. Lapit sa Taytay. Actually, na din dugang Taytay sa bong. Tagpasan ta sa may Linubayan, ayan ang patwa nila yan sa bong. Kaya nga mon boundary siniyang Taytay man lang. So hindi pa ini ang Linubayan ni, ayan ang patwa nila yan ni. Sang Coton. Coton, ma'am. Okay. So, Bombo Cham, nabatian naton si punong Barangay Reneta nyo sa Barangay Batuan, Ilaya, Oton, Iloilo. So, boundary ina siya sa Barangay Linubayan, Tigbawan, Iloilo, kag sang portion nasang Oton. So umain siya, Bombo Cham, kag kagang area nga ginhamtangan sang biktima taramnan, kag malayo ini siya sa mga panimalay, around 50 meters away sa mga panimalay. So nakita ni siya sa fish vendor, gintawag ang atensyon sang punong barangay, and then afterwards abot na ang Tigbawan Municipal Police Station to ikordon ng area sa mga civilian. Kag amo na siya, Bombo Cham, nga ang iya man may sulat ini siya sa iya nga t-shirt sa likod nga bahin, kung atong di nga basahon sa
ato man nga kabombo for reference no ang ginsulat sang alleged no sang iyang gunman. So ang nakabutang diri bombo cham no ginahagilap naton. Alright. Ang nakabutang dira para sa bayan, Tuto, Disilos, Munti, okay. and Ungka Drug Group. Roger on that bombo cham no. Amo na ina siya ang nakabutang ang gamit diri Pental 10. Kag nakagapos ini ang aton nga biktima sa isa ka duct tape. Pati aniyang ang iyang baba kag ang iyang alima. Okay. Sige. So live report diri sa Banwa sang Tigbawan ini si Bombo Ria Momblana para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Ria Mumlan sa imong sining report. May rejoin the report man diri si Bombo Jomar Villa. Nalabot ya ang Tigbawan Municipal Police Station sa dugang bagid sining pagpanghusisa. Ti mabalaan mo gid nga biktima sang summary execution ang nasambit sining bangkay nga nagahingalan sa kay Allen Sanchez ang tigman sa na-recover nga identification card sa knapsack sining uyatan or ara sa iya sini iyang posisyon. Taga Villa Arevalo ni siya. Sa aton sini mga kabombo. Standby kay chikaron ta si Bombo Jomar Villa sa dugang pagin sini nga mga impormasyon. Ang isa kadako sini nga palamangkutanon sino ining si Tuto Disilos. Now, anong mga sa isang tawo ang naghimo sini, now, ngati nagapakita kag do kasubong iya nga may mga ginapabutsyag nga mensahe. Nga para sa bayan, Tuto Disilos, Ungka kag Munti Drug Group. Sa sulat pa lang sa iya sining bayo, mahambal ka ng drug-related din Check tabi si Bombo Jomar Villa. Joms, sa report, please come in. Bubutsam, napakigangutan naton ang Chief Police ng Tigbawan Municipal Police Station sa persona ni Police Captain Mary Jane Panes, no, ang hepe sa nasambit nga police station. Kag sunod diri sa natungdan, may ara na ini sila nasundan nga motibo, pero sa subong hindi pa nila ma-divulge akon ano ang motibo, no, sa sining pagpatay sa sining nasambit yang individual. Kung balik-balikan naton, based to sa ilang pag-usisa, amo to na mention ni Boboria nga may mga na-recover ditong ID sa nasambit nga biktima, kag again compare, no, sa otoridad ang nabutang sa ID kag ang picture nga do halos nagatugma, Bombotsam, sa pangalan diri karon ni Allen Sanchez, no, Allen Sanchez, 58 anyos, zone 5 ang balay by barangay sa Torino Norte sa may distrito sang Arevalo. Pero suno kay Captain Panes, hindi pagid ini enough nga mga ebidensya nga maka-describe, no, sa identity sa sining biktima. Amo na nagkapangayo sila sa bulig diri sa Bombo Radio nga kung may pamilya nga nakabati, akag mahimo makapadulong sa may police station para ma-confirm gid, no, kay as of now ay pagid sa may pamilya tong nagpalapit Bombotsam, mga malapit sining himata o kon mga pakaisabi o kon related ra. So mo pa na ang ginahulat sa police as of the latest karon nga pagpakidangot naton sa may Tigbawan Municipal Police Station. Ang initial nga investigation sa otoridad, hindi pa nila ni matulid kung bala dito sa area ginpatay o kung ginhalid lang inisa, no, sa may nasabit nga lugar. Kay ti ang basihan diri, may nabatian to nga lupok ang pumuluyo kagabi sa may lugar kung di ito masertin kung bala armas ato. Kay ti way man sang may na-recover nga empty shell malapit dito sa lugar. Pag dugang pa sa natungdan, way sang patimaan o kung may arabi nga do nagkomosyon pa sa lugar,
kay ti ko lang taon ang palibot do intact no way isang may mga nagahapay abi nga hilamon. So may posibilidad nga ginhapit lang ini siya da kag ginhalid. Amo na ang isa sa ginalantaman. Pero hindi pa gid ni maka-benson gid exact ang otoridad. Bumutsam kay kun lang tawon dere, malapit lang ini sa dalan ang ginagyan sa masalakyan siguro estimated do mga 10 meters lang ini kalayon. Ti may posibilidad nga agin hapit ang daabi kagin halid o kun paghalid sa iya amo to ang pag tiro no sa sining nasambit karon yang na individual kay agin nalantaw diri gabi natabo ning insidente kag mo pa ning gather pa sila sa gadugang pagid nga mga witnesses man sa lugar nga ti makabulig man sa ila sining nga pagpatigayon sang sining nasambit nga investigation. Ang nakita ni sa likod sang biktima nga ti dugin sulatan to capital pen at mo to ang ining tinaga no nga Toto Disilog no pero may bago mingalan panigali para sa bayan agi capital pen tapos sa dalom Toto Disilog Ongka BGMP tapos Monte. Ang sa sunod sa BGMP doon di mabasahin kaya doon nagpilo ang bayo yabi bumutam. Amo gani? Ati kung nataon natin kaya mga na-mention yung mga pangalan ti mga presuhan ini mo pa ning ikaw-tersekta kung bala ano halin ni sa presuhan o kung ano ni ang related sa pangsulat ni karon nga mga tinaga. Kag kung sino ni si Tuto Disilog or Disilos ni? Pangitao ni siya? Kung sino ni? Yes. Amo na kung may pamilya, kung may pamilya nga makadto dire basi iya balahayo bobotsam. Si Toto Disilog or Toto Disilos. Parti ba confirm madri karon sang otoridad kay based sa record sa Tigbawan why man sila may napagketo kung may record abi nga mo ning individual. Kung may kaso abi, kung may atraso da sa Tigbawan Police Station. Kaya mo nang pagamot pa nila kasi taga-Ribalo ini siya. Posible sa PNP may idea sila o kung mismo man sa pamilya kag kapitan man sa lugar. Ako nano ang background kag pagkilala ni karon kay Allen Sanchez kay mo tong napagkit sa iya sining national ID nga nakuha sa may nasambit nga lugar. Ipabati tabla si Police Captain Meridian Panes sang mapakigangutan sang Bombo Radio. Bali sa initial naton nga information, based man sa mga nakuha naton nga mga IDs no, pag-iina sa iya. So ara nakita nga initial nga identification sa nasapuan sini nga founded body sa diri sa Batangas Tigbawan. Ano ang nakuha to nga ID ma'am kag anong nasulat nga pangalan? Bali ang nakuha naton nga ID sa iya muning iyang national ID kag ang iyang barangay ID no. So ang nakabutang didto amo ni si Allen Sanchez. Allen Sanchez A. Rosales. Taga diin kag pila edad? Ang edad niya sini 58 years old kag residente in sa sang Zone 5 Barangay Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City. Amo nang na-recover ID amo na ang na-recover nga ID sa iya. Ano pag nga barangay ID. Ay si di nabutan sa bulsa kahitaya. Nakita man to may ara naka-impon sa mga pouch niya bala kag sa mga personal niya nga mga belongings. Okay. Based sa investigation, ma'am, may pilas ni sa din dapit. Sa subong ginalantaw tapan nino ang mga other nga details kay bag-o lang gid kita diri bumudyo na nakabalik man sa station halin sa may crime scene. Sa subong ginaano pa naton gina-plaster man naton maayo ang mga ginton over sa aton sang sukutin. Sa subong amo na ani ang mahatag ko nga detalye regards na kay ongoing pa man no ari pa man kita para mapastar natin ang mga recoveries natin sa natungdan nga nakita nato nga sa pagkamatay. May sulat ang likod, ma'am, pwede mo ma-describe kung anong nasulat, ma'am? Initially nang wala pa gid ni bali ari pa sa aton investigator ang mga nasulat na do initial agi na sang pentel pen. So kung anong nasulat wala pa ko sang data kay considering ang aton investigator ato sa iya tanan ang aton nga mga recoveries.
Based sa pag-usisa, man dumay na batian pa kuno nga lupok kagabi. May mga information kita na receive nga according man to sa mga residente nga malapit dito nga area, no, boundary naton sa Uton, nga may alleged sila nga lupok na batian, pero i-confirm pa naton kung ang lupok bala halin sa pusil o kung base sa iban pa man nga anong mga bagay. So subject for confirmation pa man ina, considering nga ongoing pang aton sining pagkandak sa nga investigation. So sa pagkandak, ma'am, ano dra sa ginpatay or ginhalid lang da? May mga motibo man kita or may mga ginasundan kita nga mga lead, no, nga posible duwa man ini ka ang kuno, no, posible nga basi ginbili lang diri sa area o kun diri man, no. Amo pa nang tulido naton na bumudyo na kaya considering nga ongoing pang aton nga investigation sa Subo. Pero sa lugar may makita ikaw nga do agi abi nga do nag ano pa do may nagdinumugay pa o kung may mga naglinapta nga dugo or ano, ma'am? So initially, no, pag-abot naton dito sa area, do wala naman sa mga iban pa nga mga bagay nga like gabi nga may araagi o may commotion. Wala bali dito lang gid siya, nakita lang gid sa dito. Do amo lang na do wala na sa iban nga mga indication nagduntad pa nga gamay nga gamo or ano pa kilid lang ni sa dalan, ma'am? Kilid lang din sa sangdalan, no, mga siguro halin sa cemented nga dalan nga ara sa siguro sa 10 meters, no, more or less. Lapit-lapit, more or less. So posible nga may posibilidad man yatig ginsakay sabi sa lakya ginhalida isa man na sa ginasundan guro, ma'am? Isa man na sa tanan na ginaano taman na sundan naton nga mga motibo kag aton man nga mga information nga pagasundan sa pagkandak naton sa investigation. I see. May record din sa inyo da, ma'am? Kung dito sa aton sa Tigbawan, no, wala kita isang record kag considering man sa mga na-recover naton nga mga IDs, no, hindi ta man ni ma-confirm kung ano gid man, hindi sa taga-residente sa Tigbawan. May recover nga empty shell? Based sa record naton na wala kita sa recoveries ng mga empty shell or mga fired bullet. May motibo na mo, ma'am? May anak kita nga ginasundan pang subong kay ongoing. Okay. Hindi ko pwede maka-disclose pa sa aton nga investigation. Ay, sige. Joms? Si Police Captain Panes, bubusa prote kon taud-taudo naton ang mga senaryo dere sa may nasambit sinikaron niya nga krimen. So may posibilidad nga halid ini siya kag dira gintiro, no, kay isa to may batian niya lupok. Tapos ikaduwa, wa isang indication nga kun bala nga may ara pa nga may komosyon nga natabo kay siyempre kung kapusod ka mahula kagid na sa bumbutsam. Mangin padlos kini ang nasambit nga biktima kag tiya mo to gadi, no, posible nga ginigta na tong kamot siya kag amo to nga gintiro, amo to nga may nabatian nga lupok. Pero ang lupok to amo to nga i-confirm pa sa pulis kung pusil gid man to kung halin sa iban nga bagay nga lupok. Amo pa na ang padayon ang ining nasambit karon nga investigation sa Tigbawan Municipal Police Station, Pubutsam. All right. Ini si Bombo Marvilla para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid da Bombo Jo Marvilla sa imo siniya nga rejoinder report may kantanan sa sining biktima sa summary execution nga ginhalid sa Linubayan, Tigbawan na Iloilo. Tikon ginalantaw naton kon ang lupok to halin gid man sa armas lutang. Ti posible nga paghalid sa iya gin pasiguro pagid nga patay na ini siya or gin finishing siya. That is why nga may lupok sining nabatian kon lupok adto sang pusel. Kag ginalantaw taman nga ang gingamit sa pagluthang amo ang revolver kay waay sang recoveries nga empty shell kay kung mag empty shell na pistola ang gingamit. Ina kun dira siya gin luthang pagid or gin finishing or posible man patay na inibanwa sang gin dala kag ginhulog lamang dira sa kilid sang nasambit sining dalan talamnan na dayo, no? Sa ton sini karon nga mga kabombo dako nga palamang kutano ni karon kung anong silingon nga para sa bayan
Toto Disilos, BJMP Ongka, Kagamunti Drug Group, sa aton sini nga mga kabombo. Pero ang pagkakilala, sandig man sa ID nga na-recover, iya sini nga national ID kag barangay ID ya, ti ang pangalan Allen Sanchez, 58 anyos, taga Santo Niño Sur, Arevalo. Pero ang kapulisan ta nagapanawagan pagkaroon sa himata nga kung inyo sini nga himata, no? Yara karon ini sa punerarya kag magpadulong lang kamo sa may Tigbawan Police Station para nga makatag sa dugang sini nga mga impormasyon sa sining kamatayon sang biktima sang summary execution. Ti anong butselingon sining sulat sa iya sining panapton, paandam bala ini sa mga drug group. Pareho bala ini sa natabo dito sa may Negros Occidental nga may nasapuan nga suludlan sang ice cream, sang ginlantaw lauya gali nga kamot, kag may listahan sang mga durugista. Ti basta illegal drugs gani sa aton sini nga mga kabombo, damo na karon ang mga palamangkutanon kag nagasanga-sanga ining mga impormasyon nga kung sa din ina ang aton man siniya nga tuliron. Oras 41 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Pagbalikta, Committee on Transportation nagpatag nga wala sang conflict sa LPTRP sa syudad. Ang pagsulod sa First Town Jeepneys kag sumungman hanging footbridge sa Banwa sang Dingle, 70-80% na nga nakaayo. Ining irrigation damay mo naman kuno nga malabyano. Balikan tayo ni matapos ang pilagilamang kaimportante sa nga mga pahanumdumo. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS kung maggamit sang syringe ukon ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian, naganerbiyoso ukon bayolente man nga mangin kabangdanan sang aksidente ukon kamatayon sang user ukon sang iban nga tawo. Makahimo sang krimen. Para masustiner ang kagastuhanan sa illegal nga droga, nagapangawat ang iban nga mga drug user. May iba naman nga nagasulod sa prostitusyon, sugal o kung nagahimo sang krimen nga makapalala sang sitwasyon. Makaapekto sa paminsaron, pagkapraning ukon paglain sang paminsaron, ang pila lamang sa mga balatian sa panghuna-huna nga dala sang illegal nga droga. Pwede ini nga mangin kabangdanan sang kamatayon sang user ukon sang iban nga tawo. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan. Sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset.
Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa. Mura Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na naklikad sa tak ng alaw na may winner kita. Oh, makinig ng maigi dahil i-announce na ang Daily Winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Alright, sa aton sinikaroon niya mga kabombo, ginawiyatan na rin nato ng pangalan sang masuwerte naton nga tagdaog sa Buena Mano Salvo U17 promo. Aton siniya Daily Draw winner, taga Barangay Hibolo, Haniway, Iloilo, 62 anyos. Ang iya sininga proof of purchase, Silver Swan Soy Sauce. Congratulations sa kay Marjorie Perez. Marjorie Perez, congratulations Marjorie Perez. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham
50 minutos nakaligad sa takna sining alauna, no? Magdalikat na diri sa istasyon sa Bombo Radio kay nagahulat na sa imo ang imo sining nga premyo nga 500 pesos nga cash plus isa iya ka transistor radio nga wala na ka fixed dial, no? Wala na ka fixed dial, may flashlight, LED light, pwede sa battery, no? Pwede man nga i-charge nimo or pwede man nga nakasaksak sa kuryente, no? Mapuslan mo gini ni kung madulom abising yung sining lugar, pwede mo magamit ang flashlight kag LED light. Kag Marjorie Perez sa imo sining nga pag-claim sang imo iya nga premyo nga naghulat na diri sa imo, no? Nga 500 pesos ka cash kag transistor radio nga wala nagka fixed dial, kung may dala ikaw, no? Kung may dala ikaw nga radyo nga naka-fixed dial sa Agong or RMN, sa Aksyon, sa Super Radio kung sa diin pa dira, no? Kag ipresentar nimo diri sa Bombo Radio, dalon nimo pagsikyar nga naka-fixed dial ini, automatic may additional 500 pesos ikaw nga batunon nga premyo. Para sa kay Marjorie Perez, kung way ka man iya sang dala, way isang problema, automatic na yang imo sini nga premyo nga 500 pesos ka cash kag isa ka transistor radio nga wala naka-fixed dial, may flashlight, LED light, may pwede sa battery, pwede man sa kuryente, rechargeable pa. Sa liwat, congratulations sa kay Marjorie Perez sa Barangay Hibulo, Haniway, Iloilo. Ang iya sininga proof of purchase, Silver Swan Soy Sauce. Sa aton sininga daily draw gintambungan sa aton nga FDE representative si Ma'am Gemma Tabiano. 52 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Check ta na si Bombo Angel Tan. Why kuno iya sang conflict ang pagsulod sang mga first town jeepneys sa sining aprobado nga enhanced local public transport route plan sa siyudad sang Iloilo. Jel, sa report please come in. Bombo, siyang ginpatag sang Committee on Transportation nga wala sang problema ang pagsulod sang first town jeepney sa may syudad sang Iloilo kadungan sang aprobado nga local transport route plan. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Cedric Cabaluna, Committee at Chairman sang Committee on Transportation, iya ginpahayag nga wala sang conflict sa pagsulod sang first town jeepney sa syudad sang Iloilo kag allowed sila base sa local public transport route plan sang syudad. Kuno kay Cabaluna, apisar una ang syudad sa pagpasara sang local na refer na sa komitiba ni Councilor Cedric Cabaluna ang ining pag-asikaso man o kung pag-amyendar agud matigayon ining local public transport route plan sang syudad. In kaso alang-alang gid ng probinsya, suno kay Councilor Cabaluna, nakahanda ang syudad magsalo sa mga pasahero nga magapadulong sa may syudad sang Iloilo. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Cedric Cabaluna sang aton ma-interview. We're glad nga napasar na ginaman ng LPTRP naton, a product of consultation. So muna na nga aton ginaulat-ulat. We'll do a committee hearing on it and we'll submit the necessary amendments to the LPTRP and hopefully makumpisa na. And I told you that's the integral step sa tanan-tanan nga nagalagari nga concerns. Ang concern naman sa mga, sa pamangkot mo, mga provincial jeepney nga magsulod sa Iloilo, the last pronouncements ng syudad is we're not against it. So we're not objecting sa ila pagsulod diri provided nga una, aprubahan man ang ila LPTRP. Kati sa ila LPTRP nakasaad ang pagpasulod sa ila diri. No, meaning pagsulod nila sa syudad sang Iloilo. Kung aprubahan na sang DOTR just like gin-approve ang aton, then we consider as legitimate partner naton and an essential indispensable partner ang probinsya sang Iloilo. Wala kami problema nga magsulod sila. May ara lang kita to agreement as to areas kung din sila makaagi kag kung din sila maka-pick up sang ila pasahero. Basta hindi lang sila mag-compete man sa aton man niya. Kaya remember, the assumption was hindi na sila pagpasudlon. May mga ruta kita ginbutang nga will cater to the Liganes, to the Pavia, and to the Oton jeep nga ginagyan. So karon ang ayo nila, basta pick up nila to sa Oton, nadulong nila di, kag nasugat nila ila pasero pabalik, wala problema. Para nga hindi man maapektuhan ang aton gidya nga approved LPTRP routes. No? So as far as I'm concerned, itong last pronouncement, we're never against it. We welcome it. Granting i-aprubahan siya sang DOTR ang ila LPTRP. Kaya hindi sa aton ang LPTRP nakasaad nga magasulod sila dito sa ila.
So hindi sa aton. So ang aton lang yung concerning the city loop jeepneys. LPTRP as quickly as possible, no. We're working to with time kay balaan ko ginawlat gini sa aton mga jeepney operators, mga modernized jeepneys. I've heard of their sentiments also ng apektado ila loan agreements, financial agreements, and I intend to really to move fast, no. So as early as next week kung may venue, I'd like this really to be discussed and expect nga kung committee report na ini, wala naman siguro, well, I'm hoping nga wala naman mangin problema moving forward, and pagpasa naton committee report, we can have a corollary motion amending the LPTRP routes, and everybody can move forward from this, and the City of Iloilo will be able to implement it. Councilor, hindi man tuman yung conflict nga nakauna ang city sa aprobadong LTPRP te ang province so far, Councilor, parang ara pa man sa proseso, hindi niya handa ko nga conflict nga pagpasulod sa mga provincial jeepneys. The conflict, well, when I first did ang steps ng LPTRP, dapat DOTR will harmonize, no. Sila ang may mag-experience, hindi man pwede kita maggambal sa province kayo nyo kumpara sa amon, or the vice versa, kay there's courtesy ko equal man lang kita nga mga LGU. So ang namin lang kay we're on talking terms, no. Many times we've sat down with them, so I don't think there will be any conflict moving forward. Amula na, the struggle is for them also to have their own LPTRP approved para wala na mangin problema man, as we welcome man niya kung pasugtan sila nga magsulod sa syudad. Kay kung hindi, that direction we will be ready also, meaning ready kita kung pananglitan magambal si DOTR nga hasta lang gid kamuya sa boundaries ng syudad, no. Ready kita, but we will again wala kita ga protesta kung pasugtan sila magsulod. Parang ang magwa, Councilor, hulaton anay ang province nga maka-approve man sang ila LTPRP bag-o ma-harmonize diri sa may city do mo na. Hindi kay tigo independent man taya, we are granting ang mga ordinansa na nga amendment, nothing stops us from implementing that already, no. Ang pamangkot na lang balanti wala man niya epekto ang aton LPTRP sa ila. Ang epekto lang man niya kung makakatabok sila diri, no. So ang pag-harmonize amo nang call naton kay per experience and ara man sa ila rules, it is really the agency, the DOTR, which will harmonize interboundary conflicts if any. So ini para nga hindi ta maglaksam, no, sang aton jurisdiction, DOTR is the proper agency to guide us in harmonizing this, no. Ang mayo lang di kag istoryanay. If for instance hindi mayo ang duwa ka LGU kag gusto magtabok, gusto may boundary dispute, the DOTR should be on top of it. But in this case, since we're very mayo man ang aton relationship with our neighboring LGUs, we can discuss this fully, no. But I don't see any reason why ngawlaton ta paya ang LPTRP sang probinsya, kay tiyang aton LPTRP is talking about our roots within the city, no. So wala ya rason nga didto pa kita mang independent or mangin mahulaton pa kita didto nga matabo sila nga side. Bombo Cham, nabatian sa mga kabombo naton si Councilor Sadfi Cabaluna, ang pinuno sang Committee on Transportation sa may Iloilo City Council. Ang aton siniiyang ginalantaw sinadri nga bangod nga may ara na ang enhanced LPTRP, kag before sa enhanced LPTRP may mga series of public hearing, may mga talks sa nagkalilain sini nga mga stakeholders, kag antes pa man ginduso ini Bombo Angel may ara sang isa kado grand talk, no, with the province of Iloilo. Ang technical working group man ara man to ang LTFRB sa pagkadumdum naton, no, sa kun ano ang pagbalay sang syudad sa Iloilo sang enhanced local public transport route plan. Now nagalaom kita nga may ara sang kumbaga pa may ara sang pag-harmonize man sa enhanced LPTRP sang syudad ang ginadihon karon sang probinsya sang Iloilo nga local public transport route plan Manila. Botsilingon kabay pa nga magsanto kay total na istoryahan naman before pa ang nasambit sini karon nga pag dihon sang LPTRP sang syudad kag sang probinsya man sang Iloilo.
Exactly, Bombo Cham. Kag in kaso bala may mga problema nga ma-encounter sa pag-implementar sang sining local public transport route plan, magahulat pa sang 3 ka tuig bag-o maamyendaran liwat ini nga nasambit man nga agreement, Bombo Cham, kay permado na ini kag nakabutang gid mismo sa kontrata nga 3 ka tuig ang pagahulaton bag-o maamyendaran ini liwat, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid da Bombo Angel Tan sa imo siniiyang nga follow-up report. Sinigid lamang nga aga, Bombo Mel may ginsend ko da bala. No? Ginkakibot sang pila ka mga empleyado dito sa may 7th floor sa executive building. Ini sandig sa information nga ton sini nga nabaton naglupyada lang ang ang tiles bala nilaw di makakrol ba kay nimo halini sa 7th floor ning executive building ti hibaloon naton ini later on diri man sa aton sini nga pagpangalagan mangkot kita sa building administrator kuno no plastada sini nga gulpyada lang do nagsalop or nagtukal ang tiles kag is it safe sa aton sini nga mga kabombo, no? Safe bala ang mga empleyado dira sa 7th floor, no? Kay ti executive building kuno ini mo as per information nagikan sa aton sini nga sender sang sining video clip nga pag ragaak do may ara sang may audio ay pabati tabi, no? Bombo Mel para iya nga makita bala sa aton sini nga mga taga-palamati kag sa aton sini nga mga viewers sa aton sini nga pagpangalaga diri via Facebook live. Matian tabi kuno nagklenabo sang pagluntad sining pagtukal sang isa ka piece or isa ka panid sang tiles sa Momomel yung ko. Lagtek sa may naglagtik kuno tapos nagtukal. Basing wala ni mapinising mayo. Momel. Anyway, mangkot kita sa building administrator no? Building administrator dira si Mr. Mitch Antiquinia. Siguro as of this time may nagakigo na ni sila nga investigasyon kag sakaan pa to bala sang tawo ang 7th floor. Dugangan naton ina mga informasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo anay sa udto. Now sa aton man sini padayon nga pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities March 19 to 25, 2023. Sa ininga uli nga Sabado sang Marso, spend your evening sa Plazuela de Iloilo. Kagkamo ang pag-alingawon sa isa sa mga best pop bands sa Iloilo, ang 4 Elements Band sa 2 ka oras nga musical presentation sa Concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 25. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-raffle sa mga suki isang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 26, Domingo, imbitado ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon ng regular Sunday Mass sa among petsa sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog.
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig
kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologists nga Good sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Kamusta na ka mo? Beautiful Thursday afternoon. March 23, 2023. Padayon na nato ang paglingaw-lingaw sa mga istorya diri nga aton nga na-receive para sa kahapon lamang program. And yes, we're going to continue reading ang sulat ni Miss G, the 30th story ni Miss G. And sa aton gali nga nalabutan kahapon, intro pa lang to. So wala pa sa body gid sang iya nga story. So no need naman siguro no nga tagaan ka mo sang ano kay according sa iya intro pa lang to. And she was also listening sa ginbasa nato nini. Anyway, sa saniya hapon mga kaabyanan bay na lang no? Ang nagdami ko katingog. Ano, abi kay kainit, no? Tapos hindi maintindihan ang panahon. Kamayo lang inom nga medyo cold. Nag-colds ka na dayon. Well, anyway, sige, padayon kita sa pagsabisyo sa inyo sa saling hapon, mga kabombo. Let's enjoy together this afternoon and this program. Ang mga istorya nga inyo gipadala, ari na nakalinyada na, naka-line up na. And to those who may araman ng mga istorya, please na i-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Again, this is Tita Regine para sa kahapon lamang program kag ari na anton ang bahanon sa inyo. From the Bombo Music Festival, nagikan kay Mr. Jose LG Fuentes. LDR. Good afternoon. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulatik storya, I love you and I miss you more. Mauy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uliay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, biligid ka bayran o dolar. Bisagod sa ubiyong, ako gyudang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako.
Huna-huna naglupad mula ko gitumoy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw diyan na ning kamot, nga mag-istorya na kalaming nuto. Kanig yung LDR isudod ka tayo, abang bisan layo ka, ikaw na ang love na ko. Kapit yan sa mga may LDR, nga relasyon dira, long distance relationship. Dapat, no? Each one of you nag-contribute yun para nga mapastrengthen ang relationship. Ang communication dapat open at all times. Kaya mo ginang pinaka-importante, basta LDR. Wala na ang atong oras, 22 minutos na, makalipas ang alas 2 sa hapon sa liwat. Ini si Tita Regine. Kag i-continue natin diri ang sulat ni Miss G, her 30th story. Actually, nabasa natin kahapon, intro pa lang to ya. And ang ginashare yan diri sa aton daw, something like make pagkakababalaghan kag istorya ini sang iyang friend about sa iyang lola. So diri naton impisahan ang pinaka-gist sa iyang story this afternoon. So, impisahan ko, Tita Regine, tawgon kapilit akong dila ako. Tawgon talang ni siya kay Aya. Bale, sang 8 months, siya tita, 8 months, dito na siya kay lola niya giistar. Si lola niya ang nagpadako sa iya. Ang lola niya nga ini tita, halin sa pamilya sa mga babaylan, manugbulong, albularya. Taga amo ini nga banwa, for my eyes only lang kuno. Taga amo ni sila nga banwa, Tita Reg. So ang ilabalay lapit sa talamnan. Since didto nagdako si Aya sa kay lola niya tita, nasaksihan niya gid na tanan. Ang orasyon, ang ginahimo ni lola ya bilang albularya, ang pagpamulong. Ang mga customers na tita ni lola niya, ang mga ginaswang, ginhiwitan, ginyanggaw, kag kun ano pa da. Sunod sa iya, nagaayo man ang mga ginabulong ni lola niya. By the way, tita, ang mga ginikanan sang lola niya, mga masupog man nga babaylan. Tapos ang tatay ni lola niya, gapang hunting aswang, tita. Haha, witch hunter. May gin-share man si Aya, tita, sang naaktuhan gid ni lolo niya ang mga aswang nga nagalibot sa balay nila. Amo na, permi siya may garab. So, bali tita, sa 12 sila ka mag-utod, ang lola ni Aya ang nagmana sang pagkababaylan sang parents niya sa napatay na sila. Bale, ang intention or purpose man nagtani isang lola ni Aya ang makabulig-bulong kag heal sa iban. Kaso, amo lang na kumbaga, black magic. Sa evil man gihapon. May best friend na kuno ang lola ni Aya, tita, nga aswang. Aba? Kag permi nagabisita sa ila ni lola niya. Wow, tita, kada bisita kuno sang niga ni lola niya nga tigulang man. Nagalupok ang lanahan. Ang lalanhan ni lola niya, tita. Tapos ang balay sang aswang nga na tita, malangsa kuno. Malam mo tita, according sa iya, ang mga aswang kuno, dapat makakaon din na sila tawo once a year. Aba? Kung may ginatandaan na sila tita nga gusto kanon, hindi gina nila paguntatan, mientras hindi nila makuha. Maliban na lang kung daw ka imposible na gid. Bali tita, kung makakaon na sila kuno, naga-fresh ila hitsura. Ganun. Pero kung naga-crave sila, haggard na sila tita. So, balik sa lola ni Aya, may mga nag-attempt man nga hilabtan or aswangon si Aya sa mga tupad nilang aswang. Manughiwit, kag iban pa nga may mga evil powers, tita. Pero hindi sila katandog. Kay bala nila nga babaylan ang lola niya.
May mga beses na tita nga ara sa dalong balay nila gapanila nga aswang. Ti may unay na nga garab. Hadlok daw ang aswang sa garab kag goma nga sunog tita. Wala sila ya kuno nahadlok sa asin kag ahos. Tapos kung may gusto maghingabot kay aya, gambal na si lola niya nga humanda ka mo, hilabtan nyo lang tanan, hindi lang ang apo ko. Ti amo-amo na tita. Kay may best na tita nga gulpi na, may gatupad kay aya nga puti ang karabaw. Ti makuha na dayon garab si lola niya tita, then gulpi na, gakadula ang karabaw. One time, Tita Regine, may ginbulong si lola niya, nga baguyang gaw. Bale, gingapos nila kay grabe ang waras niya tita. Pula ang mata niya, tapos nagalalaway. By the way, tita, kung ginyanggaw ka kuno, kag aswang ka, wala ga kabugto laway mo. Aba, tuod ka. Kagamo na, ang ginurasyon na ni lola niya, kag sang pakaisa ni aya, tita. Nga amo na, nagmana sang pagkababaylan ni lola nila. Kumbaga, dogin na train na siya that time, tita. Baw, mga sobra man 1 week, Tita Regine, before nadula ang pagkayanggaw sa biktima. Hambal ni tita, or hambal ni aya, tita, mag-orasyon na si lola niya kuno. Galain ang tingog ni lola niya. Kagdo hindi na si lola niya ang naghahambal. Iba na. Pero a few weeks after, nagbalik sa normal ang ginyanggaw, tita. Fast forward na tita, kay natuyo na ko. Hehe. Subalis na napatay ang lola ni aya, ang pakaisan niyang lalaki ang nagmana sa pagkababaylan. Pero ga-refused siya, tita. Kag-amo ni tita ho. Kung mag-decline ka gali, kung ipasa sa imo ang pagkababaylan, doon din namin ang effect sa imo, tita. Kaya ang pakaisanin ni aya, nag-violent, kag naglain iya ulo. Gapanakit siya, tita. Tiyan mo na, medyo ginalikawan siya. Bata pa siya, 32 years old pala. So, mo na, tita, damo, pa kundi wala gina-include, tita, sa sunod naman ang part 2 siniha. So, thank you, Gid, sa pagbasa. God bless. Always, hugs, mwah. Take care of yourself, Gid Permi, and always praying for you, lalo na sa health mo. Love, love, Miss G. Miss G, ang dami mong nalalaman, ha? Parte sa mga inaswang. Or maybe ang nami i-interview ng imong friend, no? Nga si Aya. Ang imong source sa story nga gin-share mo diri sa amon. Sige lang, kita ya sa gihapon, no? We trust in the power of prayers. Kag dapat hindi kita magkahadlok. Dapat, no? Lean gid kita sa aton nga Ginoo nga at all times gabayan kita, i-guide kita, kag ipahilayo kita sa mga kung ano man dira nga mga harm, sa kung ano man dira nga mga evil spirits, sa kung ano man dira nga mga kababalaghan. But anyway, thank you so much, ha. Sige, share mo sa amon diri nga istorya. Si Deo kahapon do medyo kababalaghan man tong iya nga gin-share sa aton na. So no need nga mag-wait pa sa November para nga mag-share sa amon nga story. Although pang Halloween, no, ang ini nga mga istorya, but anyway, we appreciate it. And we thank you again, Miss G, for sharing with us your story sa sininga hapon. Impunto alas 2:30 sa hapon, magapanambalik kita with another story para sa inyo. Diri lang sa Kahapon Lamang program. Kaupod si Tita Regine. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues.
Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks.
aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang Abot si Tita Regine, 36 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon, and we have a winner, special winner ini siya mga kabombo. Mungod nga ang iyang preferred purchase is Silver Swan, so may special prize siya. Ari na ang aton nga winner para sa sininga oras sa aton nga promo Buena Mano Salvo Year 17. Oras na para malaman natin ang mananalo ng special prize mula sa Silver Swan sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Yes, ari na diri ang aton nga winner. Congratulations sa taga-barangay Santo Niño, San Miguel, Iloilo. 42 years old. Preferred purchase, of course, is Silver Swan soy sauce. That's why special draw is on Silver Swan. Nagabutan sa presensya ni FDA Representative Gemma Tadiano. Congratulations! Kadto ka na din nagawlat na sa imong 500 pesos nga cash nga special prize. Michelle G. Sabando. Again, Michelle G. Sabando sa barangay Santo Niño, San Miguel, Iloilo, 42 years old. Special draw winner calls on Silver Swan. Congratulations. And balikan natin ang mga istorya diri nga gin-share sa aton ginpalabot diri sa kahapon lamang program. May something from Lola Amparing, marag birthday on April 11. Good afternoon everyone, mga katapos ng Bombo Radio, mga mapisan, maukod ng mga listeners. Ilabinigid sa imo mahal kong Tita Regine. Magandang hapon sa inyong lahat, my dearest Tita Regine. Before I start my kasaysayan, I would like to extend my apology, or rather, sa mga shortcomings ko sa mga listeners na tuloy sa akong yung mga nasulat ng mga kasaysayan mula noon hanggang ngayon. Sorry lang kung ang iba ay hindi nagugustuhan ng aking kasaysayan. Hindi alala ang paring appreciated nila. Kung sa bagay, taos-pusong life experiences ko ang aking sinusulat. Siyempre, matanda na tayo. 94 years old na at kung minsan hindi natin alam na inuulit ko ang ibang kasaysayan. Sige lang. Mga mahal na mga listeners, kayo nang bahala mag-unawa. Alam ninyo, wala na tayong magagawa kung tayo ay matanda na. Hindi na kita yung maasahan, no? Sa bisan ano lang ang mga buluhaton. Susubong ang ako niya ginakawilihan ang magpamati lang sa Bombo Radio sa mga kasaysayan sang kahapon lamang program. And Tita Regine, to begin with, ang ako niya isugpon nga kasaysayan natuhoy sa akon hinablos nga sa diin ako nagapuyo subong. Bala mo tita, nasugid ko sa ila diri ang akon nga mga pagtitiis at paghihirap nung naga-schooling pa lang ako. Gani, ginsugid niya sa akon, kag sa iya anak, nga inagyan niya man sa una, nga tama man kapigado. Napulo ko nun sila nga mag-ululutod, 5 boys and 5 girls. Ang tatay, nagapanguma lang, kag ang nanay, sa sulod sang balay, nagaalaga sang iya kabataan. Ang ila school, mga 7 kilometers halin sa ila baryo, pakadto sa ila school. Permi siya kuno nagalakat, kay isa lang ang jeep. Permi kuno puno ang jeep, kag kung kaisa, hindi siya makaabot. Di siling niya, ginalakat lang niya ang 7 kilometros. Tungod ng isa lang kuno ang iya uniform, wala niya na ipag-isuksok para hindi mabasa o mahiguan. Kung malapit na kuno sa ila school,
muna ang pagsuksok niya sa iya uniform. Kung Sabado, labahan dayon para isuksok naman pagkalunes. Siling na siya bata ang second year high school. Mayo gani ang imo kay madamo ang imo uniform kag permi may balon pa. Siling niya sa akon. May utod siya nga lalaki nga black sheep kag tama katunto kag matamad pa. Kung mamubod ka mga manok ang tatay niya, natingala nga permi kulang ang mga manok. Kay gali ginadakop sa bata niya kag dalun sa iya barkada. Ihawon nila kag ipanumsuman. Sa amo ini permi ang iya ginahimo. Kung pangkuton sang tatay, wala siya kuno yan nagakuha, nagabinutig siya. Kung magpauli nga wala sudan, mga kigman, kag magpamurugso. Ti isa ka bes, ang alkansiya sang hinablos ko sa kawayan nga haligi nila sa balay. Ginlokit o ginkuha niya. Ubos. Gipamangkot, kung kinuha niya, wala gid kuno siya kakuha. Kag nagapangakig lang. Naga-working students lang sila. Hasta maka-eskwela. Maayong iyang eldest sister naka-eskwela bilang working student man sa Iloilo Trade School sa una. Kay balo siya maghimo sang katre bilang sideline niya. Tungod nga maalam, naging salutatorian pag-graduate sa college. Nakagraduate sa Bachelor of Science in Education sa iya pag-antos sa pagiging working student. In spite of the hard work, nagsalutatorian pa kay nakapasar sa Teachers Board Exam. Nakamaestra siya sa Bacolod, kag sang ulihi nakapamana sang taga Batangas, kag didto naman nag-teach. Pero sa mapatayang yabana, naka-transfer naman diri sa Padilla bilang principal. Tita bisan tapik lang ako, ginadumdum gid nila ako every Christmas, Valentine's Day, kag akon birthday. Bisan dito ako sa Santa Barbara sang una, ginadumdum gid nila ako tanan. I can say, tita, nga very generous kag thoughtful sila sa akon. Abi mo, tita, do pareho lang ako sang prinsesa, yung sitting pretty subong. Sarap ng buhay mo, lalaan pa rin. Ginadulungan na ako diri sa idalom sa akong 3 meals kag merienda. Ang eldest son sa ako ni Nablos nag-seminar sa Baguio City for 1 week. Kaya nag-abot sang Saturday evening lang. Tanan kami sa sulod sa balay, may pasalubong. Basta may seminar, siya permi ang ginapadala. Wala mo tita nga masaligan, kag very intelligent. Siyempre maalam, kaya siya gani ang naging valedictorian pag-graduate niya sa high school diri. Subong graduating man siya sa iyang masteral sa CPU. Tita, almost 1 year na ako diri sa ila, pero wala gid ako sa mabatian nga suay. O nagasabtanay, kay mapisan sila. Kay nagabinuligay kung ano-ano lang nga obra sa sulod sang balay. 4 sila kay nagabulos-bulos ang dulong sang akon pagkaon diri sa akon kwarto. Tanan sila maasikasuhin at mapagmahal. Tita Regine, huwag mong kalimutan, gin-invite ko kayo ha sa aking kaarawan sa April 11, 2023, Martes. At kung sino man na gustong-gusto mo isama, okay. Bilog nga tribo, bilog nga balangay, okay lang. Ma-attack dira sa imo birthday, lola pa rin. Joke lang. Lastly, here's my love. Kisses and regards to you. God bless us all. Lola Amparing. And ang poem, May Hirap, May Ginhawa. Sisikapin ang balak sa kaunlaran, huwag hihinto sa pagtitiis at kahirapan. Makamta ng kasiyahan, kung tinitiis, matutupad ang balak na pangarap. Huwag pansinin ang di mabuting usap-usapan. Taong chismosa o inggitera, di mabuting samahan. Itutuloy ang gawaing kabutihan. Balang araw, kaligayahan, makamtan. Dahil sa luha at pagod, kapalit kasiyahan, kaunlaran makamtan, kung pansinin ang sabi-sabi, sasama lang ang loob natin. Taong mapagkumbaba at may kabaitan, laging sumisikap sa sarili, datna ng grasya na di inaasahan, gantihan ka sa iyong kahirapan.
Ang katamaran, kapatid ng kagutuman. Huwag asahan ng tulong ng iba. Sisikap sa buong kakayahan. Ang poong may kapal, di nagpapabaya. Kailangan itanim sa utak natin ang palaging kasipagan at dasal sa poong may kapal. Lahat na ginagawa may kabutihan, grasya at awa sa mahal na Diyos. Palaging madatnan. Thank you sa liwat, Lola Amparing, with matching poem ginaya, no? Ang mga letters diri sa aton. Lola Amparing, bay ina lang daya ka. Actually, wala ka man gasulit, mula na doon ginapang mention mo lang, no? Ang mga iba nga na share ni mo diri sa aton. Pero sang gin-share mo to ya full details. So, sang gina-mention mo na date, daw pahapyaw lang, no? And it's just okay. Pag niya problema, hindi mo na yung pagproblemahan. Isang barangay ko, no, ang maatake sa imo sa April 11, Lola Amparing. Ready na ang banner mo. Joke lang, ha? Joke lang. Advance happy birthday lang sa imo, Lola Amparing. Si Lola Amparing is like a child, no? Super excited every time nga mag-celebrate sa iyang birthday. Diba? Grabe na iyang gift. Ang makalabot ikaw sa 94, but she's gunning for 100 years old. Sige mas century old si Lola. Kayang-kaya, kahit the very conscious mo sa iyang health. And wala siya Alzheimer's, enjoying life lang siya. And you know what, Lola? Ang pinaka grasya gid sa imo, no, ang mga tawo nga amo ang nag-aalaga sa imo. Kanami, mga hinablos mo lang sila, batiet ang pag-alaga nila sa imo, buong-buo. Kumbaga, taos puso. So, amo gina ang pinaka-grasya nga dapat pasalamatan mo sa Ginoo. If left alone, mabudlay, ha? Pero ikaw, may mga tao nga nag-aaruga, kag ang tanan nga makinahanglanon mo, aragid ka ginahatag nila sa imo. Hindi lang siling daw ka mechanical, no? But there is love. Sa imo pag-describe diri, there is love sa ilang pag-alaga sa imo, sa ilang pagserbisyo sa imo. And so dapat, ha, be grateful gid sa ila, and especially sa aton nga Ginoo, that the Lord gave you people like them para nga mangin kaupod mo in your old age. Sige lang enjoy ang imong kabuhi, enjoy ang imong edad, and keep sending stories to make you feel better diri sa KLP. Salamat, gid. 11 minutos bago magabot ang takna alas 3 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto, dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo
sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibut. Back diri sa KLP, may follow-up letter diri sa Anton, si student mom of Lambuna who's been sharing with us, no, mga super inspiring na mga istorya. So sugudan ta, dear Tita Regine. Kumusta na kamutanan dira sa Bombo Radyo? Hope everybody is okay and is feeling fine. Kumusta man ang mga nagapamati kag nagatutok sa KLP subong hapon? Ano, excited na kay nagahulat basahon ni Tita Regine ang inyong nga mga pinadala nga sulat? Kita, nga mga fans and writers ang naga-make up sa sininga program. Paagi kay Tita Regine, kag sa iya nga pagdala sa programa nga ini, subong mahambal ko nga sikat na ang KLP. Abaw kag syempre, dala na tayo sa iya kasikatan, di ba? Oo naman, joke lang. As if, ina-claim na sikat. Hindi humble pa rin tayo. But I am very happy that you're all there. But totoo lang, listening to KLP makes me happy and I'm sure tanan man ka mga nagapamati. Kapin pa, konsulat ni Lolo Dencio ang ginabasa ni Tita Regine, makahirik-hik ka. O, di ba? Sa libro ni Norman Cousin, Anatomy of an Illness, ginmention niya that when you laugh, all kinds of wonderful things happen to benefit your body and mind. Endorphins are released in your brain, which give you a natural high, and your respiratory system gets the kind of workout that it may get from jogging. Laughter relieves pain. Makakadlaw ka lang kung relaxed ikaw. And the more nga relaxed ikaw, the less pain you feel kung ikaw may sakit. So, kung may mga problems man kita, kag according sa mga nabatian kong mga sulat na ginabasa ni Tita Regine, most of us have problems, disappointments, and miseries of some kind. So, why not enjoy ourselves? When we are having fun, we feel better, we work better, and people want to be around us. But, hindi pag-exaggerate, or people will think there's something wrong with us. Kaya man, ako diri sa program na batian nyo na guro. Every once in a while, kadlawig ko ya. To make us all feel better, feel good, di ba? So, Tita Regine, allow me to continue the ultimate gift given by Jim Stowell, who was honored as the 2000 International Humanitarian of the Year, joining Jimmy Carter, Nancy Reagan, and Mother Teresa.
as recipients sang sini nga prestigious award. Ang kada gift nga gin-mention niya, ginatagan ko sang example from my own life experiences. The gift of a day. Life at its essence looks down to one day at a time. Today's the day for me to write another letter for KLP. Lao Tzu said, "A tree as big around you as you can reach starts with a small seed. A 1,000-mile journey starts with one small step. Life is a building process. Kung ano ang ginahimo mo subong affects what you will be tomorrow. Today's efforts create tomorrow's results. So today, nag-decide akong magsulat kay Tita Regine to stretch my mind para hindi ako mag-ulyanin, para mag-andar ang utak ko. Pasensya. Para malingaw ako, para makahatag ako wisdom sa ibang paagi sa sulat nini. Kung buwas pa, sa dason bulan o sa dason tuig, basi hindi ko na inimahimo. Siling nila, a sense of urgency is one of the most vital elements to success. There are many great ideas that never amount to anything more than a great idea because we fail to take that all-important first step. I agree. So diin ka man subong, it is a place to start to do that thing you like most. The efforts you expend today does make a difference. The gift of dreams. Faith is all that dreamers need to see into the future. Kung ano man ang imo nga pwede mahimo or gina-dream, pwede mo iniumpisahan. Boldness has genius, power, and magic in it. Everybody who dream of something, to be or to hone and declare, I'll do this thing no matter what. We somehow tap into that genius, power, and magic. Pila na kat mga tinuig ay nagliligad, nag-decide ako nga tapuson ko ang akon nga college education. Kinabalan ko ang akon kaugalingon. I will do it. I will be a teacher, a mentor, an educator. So, bisan may mga 5 ako ka mga kabataan, nga tanan man sila naga-eskwela, plus my husband who is also taking his masteral classes. Bisan isa lang siya nga nagaganara para sa among pamilya, nag-eskwela man ako. Nagpisan, nagtutom, nag-sacrifice. Hindi siya mahapos, hindi naging madali, pero here I am now, a pensioner, sitting pretty, okay na okay. Because, man, I dared to dream, and my dreams came true. Sa gagmay pa nga mga kabataan, wala kami sa kaugalingon nga balay. Nagaluomon lang kami sa akong father-in-law sa iyang house together with my sister and brother-in-law. Pero I dream of having our own house. So, nag-study ako to sa amount every month. Nag-save ako. And I did this diligently. Whenever I go to market para maninda, ang jeep ng ginasakyan ko will pass by a small house. So, nagalabay ako sa saniya small house. And you know what, Tita Regine, I would always tell myself, sa pila ka adlaw, I'll own a house like it. Small, but cute. Isa ka adlaw, ang isa ko ka-friend, told me, taga city, may ara ako no balay nga ginabaligya near sa ilang house. So, ipamangkot niya ako if interesado ako to buy it. Siling ko, oo. Kantuan ko karon. So I went to see him, and to my big surprise, it is the house I always see on my way to the market.
the same house, the very same house. So I bought it. Coincidence? But it's a dream come true. Mystery, magic, pero matuod ini. Subong, amo ini ang amon mother house sa La Paz. Kung sa diin, ng isa ko ka daughter ang naga-star, si Rose. Shakti Gawain, author of Creative Visualization, says, thoughts and feelings have their own magnetic energy, which attracts energy of a similar nature. From a practical standpoint, it means that we always attract in our lives whatever we think about most, believe in most strongly, expect on the deepest levels, and or imagine most vividly. So, may dream ka bala? Basi kung katulog ha, iba yun. And the harnessing of your thoughts power is not a substitute that it will come, and that dream in something and have faith that it will come and that you do something to make it come true. Then, the magic works. Kay makasiling kita, ay, nagmatuod ang mga damgo ko. Praise the Lord. Hallelujah. Student Mom, this is a very interesting topic nga gina-share mo diri sa amon, and may itugda gid ako diri no tomorrow as I am going to finish reading ang imo diri nga gin-share sa aton, because mga kabomba wala pa matapos ang iyang sulat diri sa aton, tunga-tunga pa lang kita, but naubusan na kita sang oras. So, pabusan ta ang the rest nga iyang gina-share diri sa aton nga na-apply niya gid sa iyang pagpangabuhi, mga very inspiring nga mga thoughts, mga philosophies nga ginsunod niya kag gin-apply niya kag nagnangin matuod gid. So, we will discover ano pa gid no ang mga manami nga mga inspirations nga i-share sa aton tomorrow as we continue reading her story. For the meantime, diri lang gid anay kita ko to. Madamo gid nga salamat sa inyo. And to those nga may arap man nga mga istorya, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulatin na and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madaming gid salamat sa inyo. Buwas, padayon na nato na salat ni Student Mom. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.